nimo iya nga propiedad tag nimo nga wala na sa may mabilin sa imo nga para ay suporta sa imo nga kagalingon mo buwan. Amo na siya gali attorney ha, hindi ka lang niya gali basta-basta karigalo sa imo nga propiedad. Yes, para nga maging legal ina siya, kag pwede nimo ma-transfer sa imo yang nga ngalan ang titulo, kinahanglan nga nakasulat siya kag notaryado ina siya nga deed of donation. Pagkatapos nakabutang pa dira sa iyang deed of donation nga ina ginhimo sa nagdonar, hindi nga para dayaan ang iyang mga ginutangan. No? Not to defraud these creditors. Pagkatapos amo na may sufficiency siya nga propiedad nga nabilin para sa pagsuporta sa kaya iya nga kaugalingon. Kag ina nga donasyon hindi kontra sa lahi. Kay may mga donasyon man nga hindi ginatugutan sa lahi. Pareha sabi ko nang imo nga katindang. Imo na siya nga regaluhan. Kung di account iya nga tungod kay palangga mo siya, katindang mo siya. That is not a valid donation. Kag ang pag-donar man sa mag-asawa, parehas karon ang bana ma-donar sa duta sa iya nga asawa during the existence of marriage, hindi man ginatugutan ng buwan. Ay, amo na. Kundi makahatag makadonar ang bana o ang asawa sa bana kung ang during the time of rejoicing mga birthday or mga Valentine's or Christmas. Basta ang depende naman, ang halaga or amount, depende naman sa social o financial status iya sa amo nga nagadonar. Para sa ato niya bumuan, pinado tayo, magdonar kita sa Bisaya ka Mercedes-Benz nga nagabalar sa tagpila ka milyon, that is already substantial. Pero sa mga manggaranon niya nga namukwarta, 20 million, pwede na yan nila idonar sa ilang asawa on the time of reducing or on the special occasion bubuan. Particularly attorney, ang kasensitive man ang aton kasuguan, no? Like for example, balati ang mister, ti may wife siya, no? Pero amo tong habal mo kay na gusto niya bi mag-donate sa iyang sa other woman niya nga ginatawag, no? Sa girlfriend niya, abi kay ti may wife siya mo or kirida niya, ti mahambal siya nga ihatag ko ni ang isa kutok balay sa akon nga kadidang ko kay man ti may balay man kami. Hindi na siya ya amo na kadali gali attorney? Hindi kadali kay man ti they are not allowed to donate to each other. Pagkatapos ang isa ng mag-asawa. Ang mag-asawa hindi man pwede makadonate sa isa kag isa on the occasion during the existence of marriage. Kung asawain mo sila, abi ang bana, abi madonar sa iyang asawa, hindi na balido. So, let's say subong nga Christmas. Attorney, ang balkona, let's say subong nga Christmas, my girlfriend, abi si Mr. pero may wife siya, ti daw na overwhelmed gid siya, ginhatag yato ang title to, titulo sang duta to sa other woman niya. Ti syempre lipay-lipay tong isa attorney, no? Ti gali sa uli pwede na mabawi sang legal legitimate yang like legal nga asawa? Yes, sa bumbuan kung ang donasyon kinatag on the account sa ilang relasyon na bumbuan. Amo na dapat attorney no kung regaluhan kita kinanglan especially kung mga propiedad siguraduhon tagid nga legal or valido ina attorney? Yes, okay, pwede na makwan. Bisan gani bumbuan, ang ginikanan, kung magdonar sila sa ilang kabataan, ang inang donasyon ibuhin pa na gani sa palanumbion sa kabataan nila. Daw advance pala, tinatawag na natin nga advance legitimate bumbuan. For example, 3 kita ka mag-utod. Ang isa taga-utod, kinatagan niya sang duta donasyon sang buhi pangitnya ang aton ginikanan. Pagkatapos, kung may palanoblion kita, abi nga tagpulo kay hektarya, datong ginatag sa iya yang 2 hektarya nga donasyon, ibalik ina sa total, imbes na 30 hektarya, ang palarti daon, ang 2,000 nga ina, dada 2 hektarya, ibuhin ina sa partida sa amo iya nga
manunubli nga ginhatagan donasyon sa buhi pangaton nga ginikana. Okay, okay. Sige. Attorney, before we end, i-check taanay niyo si Ma'am Narciso sa piyak nga linya. May ara siya nga pamangkot. Ma'am, maayong hapon. Technician Lito, kag sa tanan nga mga eklamati. Bomboan. Yes, yes, ma'am. Oo, mangkukurti bala. Ato balang the same bala nga na documents na nadula sa August. Nag-refile kami sa November. Mid-November, nag-follow up kuliwat. Ang in-charge SSS na ginatag mo sa akon said that it is already okay. Okay. Upon checking, first week of December, wala ko nakuha ang akon nga bonus. Ang nabutang lang ang December, pero may buhin pa nga 500. Okay. Anong Mayo sina attorney? Nga may buhin, ma'am. What do you mean nga may buhin? Before, I used to receive 2,700 monthly. Upon checking sa bank, it's only 2,200. Ang sa ano muna siya, ma'am? Pension muna na, ma'am, no? Formerly, disability nga temporary. Nasunsubong, disability nga total. Total. Oo. So, amo nang i-receive mo na. Na-receive mo siya sang December. Wala ko paging kwa because ginambalan ako nga okay na ang November. So I Okay. should be receiving 5,400 plus 2,700. Okay. So ang available, 2,200 lang. Okay. Attorney, paano na siya, attorney man, ma-determine nga kung pilagid nga amount ang ma-receive ni ma'am? Kaya ang sa iya nga, partial to nga disability ya, 2,700, pero sa subong, nga total disability, ganin na tawag, ma'am? Temporary to before, no? Pero subong ya, Oo, ma'am. pero Oo. subong ya permanent, 2,200 na lang. Attorney Tanyada? At the best way na sa iya, siguro ma-inquire siya dira sa kwan sa sa pension department. Oh, how come? May mga adjustment na sila bumbuan mo. Oo. Na may mga adjustment galing kay man ako I cannot explain it to you intelligently because I do not know kung ano ilang rason nga ginbuina nila. Oo. Only SSS explain kung ano nang adjustment ang ilang ginimo nga gin-reduce nila nga monthly pension from 2007 to 2,200. Okay. Kaya ina siya this as from temporary disability to Permanent na. disability. Yeah. Kasi may mga adjustment na sila Base. pinapumbuan Oo. na mga overpayments ang previous nga mga Oo. previous nga mga ginpadatag siya, Oo. ay definitely may mga adjustment din na Oo. and we cannot explain it because we have not seen also the details pumbuan. Oo. So the best way for sa ato nga mga caller nga mag-verify sa SSS, as a matter of fact, karab lang sa SSS pumbuan, may ginakuha na sila mo, na gina-advertise sila nga sa diin ka magdala magreklamo sa online na lang no na mag-interview sa mga branches nila kasi to entertain via online may SSS app may pagid nang ilan nga kwan nga mga platform. Oo. Yes, Siguro okay. yung Bomboan, from those attorney. ilan Oo. Ang pressing concern ko sa bong is ang akon nga bonus. I was told that it was already okay. How come I could not avail of it? Okay, sige. So ina, ma'am, siguro hindi masabat na nato ni Attorney Tanyada because why gid kami sang direkta lang knowledge sa explanation sang SSS, but will help you again inquire sa SSS kung ano ina siya. Ma'am, buligan talang ka. Kaya mga yun lang po sang address ni Attorney Tanyada sa iya office. Okay, sige. Sige, ma'am, salamat. Thank you, Bomboan. Thank you, Attorney Tanyada. Okay, attorney. Yes, Thank you so much, attorney. Thank you mga bumbuan kasi sa pagpapalte, di ba? Si Ma'am Remedios Montaño, si Sir Ed Figueroa, kag of course ang Tanyada Luston family nga may reunion sa ila. May nga po sa inyo tanan ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada. Nagasiling, good afternoon, God bless, and Merry Christmas to everyone. Thank you very much.
Basta Radio Bombo. Alright, sige. Salamat, Gid. Sa ato niyang abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Taniada. Wala naman kita manabilin niya tiyempo. Standby na kamo sa pagpangalagad sa Dr. Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Lianizil Minardo sa liwat sa gyapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansintol Sorilla, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy New opened. radio set with AM and FM band. Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat isla ng Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Kag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Kag ang sa radyo makapamati nako sang Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 3 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, kasubong man sa probensya sa Negros Occidental, syudad sang Bacolod kag Bugos kalibutan nga saragang malabutan sang aton nga programa. Yari na liwat nga nagapangalagad ang programa kada Domingo nga makabulig kag makasabat sang aton nga mga problema kag ginambatsyag tuhoy sa ikaayong lawas ang Dr. Bombo. Inisarang mabatian sa 60th kHz frequency sang lisoan sa inyong mga radyo, subong man matanaw sa Facebook Live sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. Kag syempre mayara man live streaming sa YouTube channel of Bombo Radio Bacolod, gani mag-subscribe na, share kag i-click ang notification bell para maka-update kamo sang mga preska kag mainit-init nga mga balita kag makalilingaw nga drama. Happy and blessed Sunday sa aton tanan. Sa subong nga hapon, isa naman ka mabinoligon nga topiko kag interesting no nga topic ang aton nga paga-istoryahan. Kung sa diin amo ang personality disorder. Kag ini mas aton nga maintindihan bangod mayara kita nga kaupod nga mga eksperto o kunya eksperto nga may kaangtanan sa aton nga topiko. So nakasimba na ang tanan. So this is the last Sunday no sang year 2021 kag sang month sang December. So pila na lang kaadlaw magatakop naman ang tuig 2021. So ginapasalamatan ginato no sa bilog nga tuig nga aton nga nalabot. So buhi kita gihapon no kaga strong and alive gid ang mga kabombo. So ang aton subong nga mangin kaupod so wala liwan no aton ipagpakilala na is an academician in a Philippine University setting with a 19-year work experience in education and counseling of college age and adult students, clinician with 16-year experience in counseling and psychotherapy, international published author. So, isa man ka professional practice in psychology sa Bacolod City and Iloilo City.
Sa ka-school psychologist dira sa University of San Agustin, Iloilo City. Research advisor sa College of Liberal Arts and Sciences and Education o klase sa University of San Agustin, Iloilo City. Sa ka-research advisor sa Recoletos di Bacolod, graduate school o University of Negros Occidental, Recoletos, Bacolod City. So, ang iyang nga natapusan sini is a clinical pastoral education o CPA residency program sagtong August 2011 to August 2012 sa Baylor University Medical Center, Dallas, Texas. Isa ka doctor of psychology. Yes, isa ka doctor of psychology man siya sa Doctor of Philosophy and Psychology sa year 2010 sa University of San Agustin, Iloilo City. Isa ka professional licenses certificate. May ara siya nga nakuha nga mga professional licenses certificates. Isa ka registered guidance counselor o RGC sa Manila, Philippines sang August 2015. Kung sa diin nakakuha sa certificate nga 14th place kag registered psychology sa Manila, Philippines ang July 2015, 6th place. Wow! So, isa man ka professional teacher o LPT sa secondary education with field of specialization in biological sciences in Iloilo City, Philippines. Second place kag isa ka Doctor of Philosophy o PhD in Psychology. So, isa ka International Critical Incident Stress Foundation and University of Maryland together with Baylor University Medical Center sa Dallas, Texas, USA. California Basics Educational Skills Test o CBIST, California, USA, August 1996 with highest results. So, isa ka Group Crisis Intervention Facilitator, no? Sa lugar nga aton nga nasambit. So, wala liwan, kag wala iban, ang isa ka maanya nga Doc Lisa Ana Marte Gayoles. So, aton gina-welcome si Doc Gayoles. Doc Gayoles, maayong hapon. Kamusta ang aton nga Sunday? Good afternoon, Bombo Lianizil. Thank you for the invitation. Ako na Sunday afternoon. Do maayo pa man subong. Kag maayo lang kay wala gaulan subong. So do okay gid ang aton nga Christmas celebration. Thank you gid sa pag-invite sa akon diri subong. Yes, Doc. We are so happy man, Doc, no? Kag nagakalipay gid kami, Doc, kag nagapasalamat man tungod nga gin-accept mo ang mga invitation sa imo, Doc. Kung sa diin, madamo naman subong ang aton sini nga mabuligan, no? Kung sino man ang may naga-suffer nga ako na may ginabatsyag sinis ang ginahambal naton nga personality disorder. So, Doc, aton gid nga suguran, no, to start with. So, Doc, pwede naton ma-explain sa aton nga mga viewers and the listener kung ano ini ang maghambal ta nga personality disorder or what is personality disorder? Okay. So, thank you. So, masugod ta anay sa kung ano ang personality. So, makita ta na sa perme na may makita ta mga job na mga postings. Looking for somebody with pleasing personality. So, ano na siya, anay, ang personality? So, amo ni siya ang mga traits, kag mga ang behavior styles na ginahambal naton or patterns sang isa ka tao, ang iyang nga character. So, amo ni siya ang nagahatag sang ginatawag naton na uniqueness sa isa ka tao. Yes. So, ano naman niya ang personality disorder? So, kung ang isa ka tao may ara kita nga trait, kung may personality disorder ka, nagiging unhealthy na siya, kaya masyado ka rigid, hindi ba lang ma-change ang iyang personality, maski di ang iya galing na na iyang behavior. So, masyado ka rigid sa iya, and then kung isaylo na siya sa different na mga situations, nagiging problematic na sa iya kaya hindi siya maka-adapt. So, ano ang gaka-apektuhan sina? Ang iyang the way nag-think siya, ang iyang feelings, kag iyang behavior. So once gani matabo na siya na hindi siya maka-adapt, posible gina yan na mahimo na siya sa personality disorder.
So, So, Doc, amo na siya so basic, ano ini ka okay. komplikado mag-interact ang mga persons nga naga-suffer sa nga personality disorder? Okay, so ang dimension na nga kanina na may ara areas, may ara na aspekto sa kabuhi sang tao. So ang una ginahambal naton ang thinking. Paano sila magpanungdong, okay? So mga patterns nila, Yes. paano sila nag-feel ang mga emotions nila. And then paano sila naga-relate sa tao. Amo nang ginahambal nato na interpersonal kay between na sa isa ka tao kag sa iban. And then the other one is kung ang impulsive sila, magambag kita impulsive, why ni sila gapanundon, dayon-dayon lang na nila dayon mag-react. So, paano, kung may isa ka tao, may ara siyang personality disorder, ano na kabudlay? Budlay na siya kay tungod hindi sila maka-adapt. Masyado sila kakitin ang ginahambal naton, ka-rigid gidya sa ila, nga hindi sila ka-adapt kung ano ang situation nila. So it can be very stressful sa mga people na naupod na sang tao na may personality disorder. Kag para man sa iya. Because sa iya man, sa tao, sometimes, most of the time, hindi na sila kabalo nga may ara sila personality disorder kay masyado na sila naanad sa ilang nga mga personality traits. So it can be very distressing. Kisama grabe ginaya ka problematic sa tao kag sa family nila and also with their friends. So, Doc, inigali ang mga person nga naga-suffer sa nga personality disorder kung ang pagtanaw sa nga, for example, kita nga normal nga person nga wala a personality disorder, ang pagtanaw ta sa nga normal nga mga butang kung sa mga personality disorders na nga mga naga-suffer no sa nga personality disorders nga mga person is lain na ang pag-perceive nila sa mga bagay-bagay. Oo, amo na siya ang ilang ang ginambal mo ang perception nila galain na siya and naagambal ka na nag-mention ka to normal na personality sino nagahatag naga-signify nga ini siya normal ang ato na society. So kung na mga behavior sa ato na society, amo nang ginatawag nato na normal. Pero kung nagalain siya sa ginhambal na sang society nga amo ni ang mga acceptable na mga sa mga behaviors sa katao kag naglain ka ti na siya mahambal na ta ay ini siya guro nga tao may personality disorder kag ang isa gid nga itandaan kung nagahatag kita sang diagnosis na ining taon ni may personality disorder nagaapekto na sa iya pag-function. Example, kung ara siya sa ubra, nagaapektuhan na ba ang iya nga work performance? Sa school, nagaapektuhan na ba ang iya nga academic performance? Kung upod siya sa mga friends niya and family, nagaapekto na ba ang ila nga mga relationships? So, hindi lang basta-basta makahatag sang diagnosis kay tanan kita may personality kis naga-move kita nga maayo ang ato na how to may ulo naton sa muli nga time tapos kisa mabalta ay dulain ulo siya so kung naga-switch ta normal na siya pero kung nagaka-apekto na ang tao basi na so may ara na siya personality disorder. Yes, so Doc, pwede bala naton ma-relate ini ang mga persons nga introvert sa personality disorders or sa mga persons nga naga-suffer sang personality disorders? Okay, so kung may ara nagmuno ka introvert. So kung basihon naton sa iban may isa ni siya ka theory sa personality traits. Amo nang ginatawag nga na sa mga kapamati di na mga mental health mga professionals kag mga estudyante
may ara kita na ginatawag nga Big Five. So ang Big Five na siya, isa na dira ang extroversion. Ang opposite niya is introversion. So kung paano nato na mahambal, ay hindi ba ang personality disorder na ni kung sa apat to naging mention ko, gakaapektuhan na ba ang thinking niya? Gakaapektuhan na ba ang iyang emotions, pag-handle sa emotions? Gakaapektuhan na ba ang iyang relationship sa iba na tao? O kung ano na siya bala na wala na siya gapanugdong, basta ma-react na lang siya dayon. Kung may ara dira nagakaapektuhan na sa apat na areas, maski duwa lang, kag nagakaapektuhan na ang iya functioning sa work, sa school, sa iya sa ibang na tao. Yes. And ginahambal nato bala nga masyado nagid siya bala ka-stress, ina siya pwede na nga ang iya na nga pagiging introvert pwede mahimo na personality disorder. Pero kinahanglan ang tandaan naton stable bala ini nga trait sang tao. Extrovert gina siya maski diin naton di siya butang ta sa diri na mga nga situations. Sa lain naman na situation, amuman bala gihapon siya mag-react. So ina siya lantawon ta kung personality disorder na ini. Yes, okay, Doc. So, Doc, speaking sa nga na-mention mo kagina nga stress, Doc. So, ang stress bala, Doc, isa man inigali ka cause para mag-suffer ang isa ka person sang personality disorder? Okay, so amo na siya ang sang kung kadumdum ka sang nagstoryahan ka for the first time sa telephone, yes, nagmuno ako na about na may iba na tao, gina-distinguish ginila yung si personality disorder sa mental disorder. Pero kung lang tawag mo ang definition sang mental disorder, nakaapektuhan na ang iyang thoughts, ang iyang emotion, kag ang iyang behavior. Ang tandaan tagid na is may distress na ang tao. Yes. So ang question mo, ang stress ba pwede mag-cause ng personality disorder? Yes. Ang ginahambal naton subong is ang cause sang personality disorder kung i-pinpoint agad, diin gid bala, ano gid bala ang cause, kasi hindi ta na masabat. Pero kay tungod ginalantaw naton ang ginatawag ang nature and nurture nga dynamics. So ano na means na maghambag kita nature, amo na siya ang ang gina-inherit na balahalin sa aton mga ginikanan. Yes. So pag is lantawon ta na siya. So, kung kami isang personality disorder, kilalantaw man na namon ang mga iba na family members. Just soon, ang next is ang nurture, which is environment. So, ang unang gidya na environment is your home. So, ang muna siya, ang pwede mo magiging stressor mo. Because ano ang stress? Ang stress, muna siya ang response naton sa mga katabo sa aton na environment, sa paligid naton. Yes. So, ang muna siya, ang aton na environment, isa ka risk factor nga magkaroon ang tao sa personality disorder. Yes. So, Doc, kinanglan ginigali sa mga tao o kana sa mga persons nga may personality disorder sa nga healthy environment, no? So hindi sila pwede sa mga toxic, no, mag-upod o kon sa mga kinanglan nila sa nga positive vibes, Doc. Especially paghambal mo gid ng positive, especially sa early childhood nila. Kay ang personality, ang ginahambal namon, like kung magtudlo ako, gahambali ko na, ang personality is laid down. Okay? Pag mag-18 ka na, meaning, ang personality mo pagka-18, amo na gid na siya.
So, antes ka mag-18, kinalan, in-nurture mo, i-ano mo siya, i-build up mo ang positivity sa isa ka bata. Nga, paglabot niya sa 18 siya, ang iyang nga mga traits and patterns, it's more of the positive than the negative. So, pinaka-importante, Gijaya, to protect our children is to make sure nga kung nagadako sila sa ilang early childhood between, kami kisang mga bata 6 years old, even before 6 years old, maski 2 years old na sila, kinlanlan ang ilang environment, very positive na siya to avoid ang personality disorder. Yes, based sa imo explanation gali doc no, commonly bala doc naga-develop ini ang o kon may possibility nga maga-develop ang personality disorders at young age. Okay, about the personality disorder at a young age. Very, ano na siya, very, in a way, mga bata, controversial. Okay? Kay kinanlan, may mga ginatawag kita na mga criteria. Okay? Yes. Now, if you're going, kung mag-istoryan ka sa mga mental health professionals, makambali na sila, ang personality disorders, i-diagnose na siya kung 18 and above ang isa ka tao. Yes. Nga, kaya at 18 years old, ang imo nga personality na develop na siya. Okay. Ang ginatawag naton may pagpa-permanent na siya. Okay? So kung islan mo, medyo ang ginahambal namon bala nga maislan mo ang personality mo pero medyo mabudlay na. Okay? Kay ang personality paglabot 18 ang medyo permanent na siya. So, paano na sa mga bata na below or people below ang 18 years old? Yes. Except lang sa isa ka personality disorder, ang type na ang ginatawag naton nga antisocial personality disorder, ina siya as 18 years old na siya. Ang antisocial personality disorder. Ang ginalataw, hindi na ako mga notes basi magsala ako. So, antisocial personality disorder, hindi gina pwede diagnose below 18. Yes. Pero kung below 18, sa iba na mga personality disorders, ang isa ka criteria is ang ginahambal naton, one of the ang criterion ni sang personality disorder nga below 18 kung ang nakita mo na mga ang ginahambal naton bala ang hindi amo bala ng mga behavior. Yes. Kung more than 1 year. And among din na siya ang ginalantaw. Atong ginmuno ko kanina ang antisocial personality disorder, ang iyan ang iyan na classification kung below 18, amo na ginatawag naton nga conduct disorder. Meaning ang behavior sang bata is very grabe na siya, violate na siya sa mga rights ng other people. When siya ilabot kung masaktan to, hindi basta hindi niya na siya. Amo na mga behavior ng mga may conduct disorder, kung hindi naton matap na between 12 to butang 16, basta hindi maglabot na 18, kung hindi na siya matap na, mabudlay, mahimo na siya antisocial personality disorder, kag ina siya, kabudlay na sila, iliwaton ang personality sang isa ka tao na diagnose na with a personality disorder, especially ang antisocial. Yes. That's why siguro, Dok, as ang mga kabataan ni Baladok na masami naton mabatian sa mga ginikanan, nga dapat kung bata pa lang sa wayo na nga daan kay mahapos pa balion, pero kung dako na so Dok kabudlay na ini bag-ohon ang ilang mga batasan, Dok. Yes, correct gid na siya. Amo na nga ang parenting na ginatawag subong. Ang grabe, ang magambag ko grabe na gid ang parenting kay
ang iya balang acceptance na subong sa mga parenting class. Yes. Damo na gidya naga-accept na uy kinahanglan ta sang parenting class. So mas na siya mas kilala na gid ang mga parenting classes subong. And very important gid ina siya. Kay ang parenting specifically ginatawag naton nga positive parenting, amo na siyang isa ka protective factor sa to avoid na ang matabo na ang personality disorder. Yes. So Doc, ang most personality disorder, so mahambal man nato, nagabigin gini siya sa teen years, Doc. Kag ano ini ka common ang personality disorders, Doc? Ang ginangamba nila na subong is like nagtaas siya from nag-unang-unang hambal sila mga 4%, pero subong it ranges na nagtaas na siya, so between 4% to ang iba naghambal 9%, 12% na may personality disorder sa mga people from 18 and above, kay diragid man na ang personality disorder. So, galing nga kanubo sang number. Because based on sa mga literature, sa mga balasangon, party sa personality disorder, ina siya gina-underdiagnosed. Yes. Kay kung magkadto sila sa mga mental health professionals, sa mga doktor o sa mga psychiatrists or psychologists, ang una gid nila na ginareklamo is may depression sila, may anxiety sila, o kung ano-ano pag na mga symptoms na because of na stressed sila. So amo na ang gina-focus. Pero kung ma-notice lang sa mga doktor, ay doon nagalain ang ilang mga behaviors. Like example, hindi lang behavior. Nga gauna kita sa behavior, ang behavior, amo na ang makita ka. Pero lang taman paano sila maghambal, kaya amo na ang ara sa sulod sa ulo nila. The way paano sila maghambal, will reveal, ipabalo na sa aton kung anong ara sa ulo nila, kag anong ginabatsagan nila. Dira pa lang kita mahambal, ay, basi, may-ari siya, personality disorder. So, kinahanglan natin i-screen and i-assess ang tao kung may personality disorder. And like I said, it starts hindi lang teenage, maski earlier pagid. So, di na mo nagigya matansya, especially atong habag ko, ang conduct disorder. Amo ni siya ang mga ginatawag naton mga disorders o childhood. So we have to be very also, ang observant kita sa mga batasan, sa atong mga kabataan. Yes, Doc. So, the parents, Doc, no? Must be observant to their children, Doc, para temprano pa lang kung may makita na dila sila. So, Doc, paano ini mabalaan, Doc? O na may mga, paano ang mga symptoms ni sa mga persons nga nagasuffer sa personality disorders? Okay, so ang isa kung ginhambal naton nagiging nagiging personality disorder ni siya. So ang isa is thoughts. Ara na siya nagaka-apektuhan na ka area. Ang ginatawag naton, paano sila naga-think? Okay, anong aral isa ang ilang ginahambal naton na patterns of thinking. Yes. Ang next na ginapamangkot naton, ano ang ilang emotions? Ma-manage bala nila, ma-handle bala nila ang ilang emotions. Kaya makita mo ng iba niya, gaano lang na dayon niya, ga-wild. Naamo na siya, makita mo na sila yan, ga-wild lang na sila. And next, paano sila mag-ano sa iba na tao? So, third na siya na area. And then the last, mag-behave bala sila, kapanungdong anay sila, o gulpi lang sila, naga-react sa isa ka bagay. So, kung makita mo ang isa ka tao, nga out of the 4, may 2, na hindi ang ginatawag natin, ga-deviate, ga-deviate sa normal, to hindi gid bala amo. Okay, ang ila behavior, kundi do hindi gid mo, do may ara ka na idea, ay,
base ini siya nga tao, may personality disorder. Ano pagin ang next na lang taon mo, okay? Yes. So hindi siya nag-conform sa aton ng kultura, sa normal naton na mga behavior sa isa ka tao. Kag mahambal kita nga mas kiniin mo na siya ibutang, amo man siya gihapon mag-behave. So, ang ginatawag naton nga, masyado bala katig, do ka inflexible, ka-rigid sa iya, amugin na ang iya batasan. So, hindi lang na isa katawo ang kabalo. Ano pagid ang isa ginalantaw naton? Nga stable. Magkamba kita stable over long periods, meaning, wala ka change ang iyang nga behavior. And ang isa pagid is, ang tao mismo nga gaka-stress na siya sa iya na personality. Na the way na mag-handle siya sa iba na tao, pati na siya mismo naka-stress na siya. Yes. So, Doc, mabalaan man ni Ayhan sa mga tawo o kon sa mga persons nga nagasuffer sa nga personality disorders nga may amo ni sila gali nga ginabatsyag, Doc? Okay, so actually hindi na sila kabalo. Amo na ang problema with personality disorder kay ang nagasuffer because naanad na sila ka amo nang ilang nga personality, waay na sila kabalo. Kay how to call this? Do komportable sila sa ila self na amo na. Ang laban-laban ng kabalo are the other people because ang tao na may personality disorder, kung ikambal ka, kisa hindi na sila kabalo. Pero ang ilang mga upod, especially mga family members, sila ang grabe, ang nagaka-stress gidya. So mabalaan lang na nila kung gin-educate sila parte sa personality disorder. So ang pinaka-importante gidya is nga ma-screen sila kag ma-assess sila nga may possibility of a personality disorder. I-screen anay sila. Pagkatapos na screening, then, mga kita, i-assess ta ni siya kung may gid man siya na personality disorder. Yes, so ang makatalupangod, ginigal Doc, ang person nga they interact with, Doc, no? So, ang ma-adjust gini ang kaupod nila sini sa mga persons nga nagasuffer sa personality disorder. Yes, Doc? Yes, utod ka? Ano tungin pamangkot mo? Yes, Doc. So, ang makatalupangod, ginigali, Doc, ang mga persons nga they interact with, kag ang ma-adjust gid amo ini ang kaupod sa mga persons nga nagasuffer sang personality disorders. Oo, sila gid na ang makauna gid yan na realize na ang ilang nga upod may personality disorder. Galing ang importante is hindi kita ang ma-adjust sa ila. Kinahanglan sila ang ma-adjust kay kundi na sila makadto kundi kahambal natong kakitid gina sa ila. So they need to adjust in the different situations. Kung hindi sila kabalo nga may ara sila masigi lang na magkamasigi. So, importante gidya na ipabalo gidya sa ila. But sometimes, there will come a time, may punto ginaiya, nga pati sila, makakita man na, kahit ang paano ga-react ang ibang na tao sa ila. So, dira man nila, manotice, doon naglain na rin sila. So, they will say, basi ako man ang may diferensya. Pero yun lang, hindi tanan na may personality disorder, gapanungdo nga sila ang may diferensya. It's most often, laban-laban ginaya, ang ginahambal nila, ang iba na tao ang may problema, hindi sila. Yeah, so kabudlay ginigali idil sa ilo, Doc. So, Doc, ano bala ang mga nanari-sari o kon ang different kinds o kon types sa nga personality disorders, Doc?
Okay. So, ang subong, basic mabudlayan ka mo mag-memorize hindi pag i-memorize, okay? Pero may ara kita tatlo ka klase na personality disorder, okay? So, ang ginatawag na naton nga cluster A, cluster B, and then cluster C. So, sa to make it short lang. So, ang cluster A, anong gidya ang ilang characteristic. So ang cluster A, ang ginatawag naton nga maghambal kita nga odd and eccentric. Okay, odd. Amo na siya ang cluster A. Cluster A is called odd and eccentric cluster. Ano ang na-mean sina? Maghambal ka odd meaning do ka balik awot. Okay, so na-mean sina is social awkwardness, balik awot kung gaupod ka sa ibang nga tao. So, kung let's say, damo tao, hindi ka kabalo, mag-react. Or else, and then, pag hindi ka nakabalo mag-react, hindi ka na lang maupod sila. So, ga-withdraw ka, nagapalayo ka sa ila. And, ang isa pagid na, ang characteristic ini sa ila, is ang ilang ang thought process nila, the way sila nag-think is puro na ang ginatawag nato na distorted thinking. Though hindi amo na siya sa Ilonggo, hindi amo na thinking process. Yes. So that is cluster A. Ang next is, and then may tatlo na klase sa cluster A. Imunohon ko lang ang sa cluster A. Paranoid, schizoid, kag schizotypal. Sa cluster B, amo ni siya ang ginatawag nato na dramatic, emotional, and erratic. Ang gasulod sa ulo ko, mga drama queens na, amo na siya. So, ini sila, ano ang ilang ini sa katao kung ang ila gidya is doon nabudlayan ni sila mag-handle sa ila emotions. That's why nagiging do ka-dramatic sa ila, ka-emotional sa ila. And ang is mag-react na sila, ulihi ang panumdum before, so kinigambal kita, panumdum anay, at is mag-behave or mag-react. Sila ma-react and then ulihin na ang panugdog. Kay tungod, nabudlayan sila mag-handle sa ila emotions. Anong ara na? So, may ara tanging natawag na antisocial, borderline, histrionic, and then ang ginatawag natin na narcissistic. So, dira na si drama queen, si narcissistic, naman ginahambal natin bala nga KSP na. Pero basi, ang tanan may ara man kita mga three traits na gusto naton sa aton ang attention, pero sila do gidya ka do amuna lang ginayang ilaya nga personality. And then ang last amo na ginatawag nato na cluster C. Ini siya grabe giniyang ila nga anxiety, high levels, tas taas ginila ang ila anxiety. So anong ari diri? Avoidant, amo ni pagid ang mga tao na may obsessive compulsive personality disorder, kag atong last dependent. So amo ni sila ang mga 10 ni sila ka klase sang personality disorder. Yes, so grabe gali Doc ang mga types sinis, pero Doc ang in love ni nga tawo kaga nasakitan agoro Doc nga nagadrama-drama, so hindi pa man siguro ma-consider gid nga personality disorder. Kung may akong tumahambal ko kanina ang personality ng tao, may best na may best man na may times of the day siguro or of the week nga do ka low sa aton, amo ang ginatawag naton nga spectrum. Na siya bla na from one point to another point. So ina siya basta accepted sang aton nga society, hindi na siya personality disorder. So ang problema to, ang ginambal mo, ang nagaka-in love tapos mabrikan or whatever,
ina siya ang isa ka way mabalaan man naton kung ang isa ka tao may personality disorder kay paano sila mag-react kung mabreakan sila. So amo Yes. sa iba niya pagka mabreak ngita na yung lain. Kapit akong dependent. Ang iba naman niya, kung may ara silang relationship, wow, amo na ginahambal na ito. Blado mga kuring kagido. Na do ka grabe. And then, ang kaano bala sila, kisa mga balka na do, ano gani na wow, do subay bala kag kalamay na grabe gidya Sweet ka tama. sweet. Oo, tapos may ibes naman, ay sos do, ano. So, ina siya, kilala ng tawon naton, artista makahambal, personality disorder. Kung daw wala pa man gid sila nabudlayan sa ilang pamilya, let's say sa pamilya or sa mga sa work and everything, so basi hindi pa na siya personality disorder. Yes, okay, Doc. So, nagets ko na gid. So, Doc, ano ini Doc ang mga prevention, no? Para hindi mag-suffer ang isa ka persona sa nga personality disorder. Okay, so although nautod ka, ang ginpamangkot mo, ano ang ways of preventing? Yes, correct, Doc. Doc? Yes, okay, ano? Yes, Doc. So, ang ways of preventing, Doc, sa nga personality disorders. Okay. So, ang isa, kundi kabalo na ta sang causes. Ang hambal naton, ang causes sina duwa. Ang ginahambal nila nga dako na gidya ang posibilidad nga nag-run, may genetics na nag-ano mula sa pamilya naton. Yes. Ang isa naman niya is ang pagpadako sa imo, amo na ang parenting. So, ang isa gidya nila is ang hambal ko kagina, ang nature, ang imo bilang basi nakuha mo sa imo mga ginikanan, amo na siya ang risk factors, ay isa sa risk factor pa. Therefore, paano naton maprotektahan ang atong mga kabataan nga hindi mag-fully develop ni siya? Ang isa gidyaya is ginatawag naton nga positive parenting at an early stage, at an early age. Kay ang nagaka-apekto sa personality sang tao is sa early age. Ang mga ginahambal naton bilang nga early childhood. So makuha gina nila ang ma-notice sa study, sa mga research, ang mga may ara sang personality disorder na kaagi sang trauma and abuse sa tanggadako sila. So ina siya kinanaprotektahan tagin na sila. You know, ang hambal naton basic sa pamilya lang. Kung ang pamilya okay, ang isa pag na makwede nila na maka-affect sa ila is kung ang ila bala nga butang tabi kung diin sila ga-ista sa ila purok, sa ila barangay, kung grabe bala do hindi man bala nami ang environment, maka-apekto man na sa ila. So, really, the number one gidya na protective factor, dako gidya ang effect sang parenting. So, parents and kung wala ang parents, kung sino ang nagapadako sang bata. Very important. Yes, so kinanglan gid Doc, no? So number one gid gali magasugod sili sa panimalay ang pag-checkar man Doc o kung pag-observe gini sa mga parents Doc, no, para ma-prevent gini ang ginatawag nga personality disorder. So Doc, may ara bala treatment, no, sa mga persons ni nga naga-suffer sa personality disorder? Okay. Ang amo na siyang ginatawag naton sa personality disorder, not so severe, but very problematic. So, with that said, ang muna siya ang problem with personality disorder. Wala na siya sa medication for personality disorder
mismo. Galing pwede kita kahatag. Kay ini sila, may mga symptoms ni sila sa depression, sa anxiety, kag kung ano pa ng mga ibang na symptoms that pwede na stress related na ginahambal naton. So ina siya, ang mga bulong pwede para sa dira. Pero para sa personality disorder mismo, wala sang bulong. Ang treatment sina is what we call psychotherapy. Yes. Okay? So ang psychotherapy, damo na siya na klase. Depende sa imo nga, connected to sila ka types of personality disorder. So, depende sa imo nga type of personality disorder, amo man na siya ang ihatag sa imo nga type of psychotherapy na ihatag sa imo. Yes, Doc. Pwede gini sa mga nagasuffer sang personality disorder. Siguro, Doc, ini ang ginatawag naton nga counseling, Doc, no? It goes beyond counseling. Kinahanglan gid niya sang psychotherapy. Ang difference is kasi sa sa counseling kung may mga may mga estudyante tadi laban-laban sila is when we kung nag-ano kita sa mga sa counseling yung mga normal amo na usually ginahaano naton sa diri. So they are really may adjustment on na sila na jutay, but relatively these people are normal. So ang psychotherapy now will deal with more severe cases. And ano gina siya it depende again sa type of psychotherapy. May iba niya na mga very structured para sa specific na type of mental disorder. And amuman sa personality disorder, ang specific ang ihatag sa ila nga psychotherapy. So beyond pa na siya sa counseling. And ang mga guidance counselors, kabalo na sila nga kung do over na ni sa ila nga duties and responsibilities, Yes. i-refer na ila dayon. Yes. So, Doc, lastly, Doc, so pwede ikaw, Doc, makahatag sa nga mensahe o kanang pinaka-mensahe gid, Doc, nakanungod sini sa personality disorder, ilabi na gid, Doc, sa mga parents kag sa naga-suffer sini, Doc. Yes, Doc? Again, na-cut ka. Sorry, kay nga akong signal very poor. So ano to siya ang ginambal mo, what? Yes. Doc, so pwede ikaw makahatag sang message, no? Ilabi na gid sa mga parents ni Doc kag sa mga persons nga naga-suffer man sa nga personality disorder. Okay. So, ang isa gid diya, ang pinaka-importante is really ang mga upod sa isa ka tao na kung may na-notice ka mo sa upod nyo na lain na siya magpanumdum, lain na siya mag-handle, hindi siya ka-handle sa iyang emotions. Pagdason ang inyong mga relationship, relationship hindi na maayo. Tapos nagaano na lang sila wala sila gapanumdum anti sila mag-act. Basiin na siya, these are already signs. So, ang akon is, try to help, ini siya importante, gidiya, na ikaw ang mabulid sa ila. Yes. Kay sila mismo, mahambal na sila, wala ako sakit. There is nothing wrong with me. Wala ako diferensya. Because naanad na sila. So, very important para sa aton mag-support ni sa ila. And my last, final words ko sa mga parents, ang permi ko ni ginahambal when I do my webinars, ang parent-child na connection. So, ang connection between ang isa ka nanay, tatay, or caregiver sa bata, amo ni siya ang pinaka-powerful nga mental health intervention. Kung grabe ni ang connection nyo, mas maano mo ni siya, mahabanatom lang, ma-avoid mo. And then, if ever hindi ma-avoid, ma-pick up mo gidya dayon kung may
diferensya. Kaya pero may kamuga ganay. So, especially, labing subong na naara kita sa COVID-19 pandemic. Amuning ginatawag nato na COVID-19 parenting. Keep it positive. And the most important is what? Spend one-on-one time with your children. Guide them. Do not just punish them. So I guess amo na siya ang last words ko give na I think for me those are the most important na ma-share ko sa mga nagapamatik sa buong. Yes, so thank you so much, Doc. So Doc, lastly, kung may gusto ikaw dara, Doc, no, nga pasalamatan or i-greet, Doc. So subong Doc, igahatag namon ang opportunity. Okay, so thank you for that. So I just want to thank, number one is si Grace Lim for this invitation. And then to you, thank you, Bombo Nani, for extending this. Yes. And I would also want to say hi to my family who are listening right now, and they stayed up. May ara kong mga utod nga ara subong sa California. So nag-stay up gid sila para dire. Thank you for listening. And for my other ang mga students ko man na ari di, my friends who are listening, thank you for giving the time to listen. And sa mga iba nato na mga listeners, thank you very much din sa inyo na hatag sang time para magpamati sa Bombo Radyo. And basta radyo, Bombo! Yes, so thank you so much once again si Doc Lisa Ann Marte Gayoles, no. So Doc, thank you so much again, no, sa pag-accept sang amon nga invitation kabay pa next Sunday ako na sa mga masunod pagid Doc nga program sini, no, sa Dr. Bombo liwat ikaw nga mangin kaupod namon kaga kung pwede man Doc namon makamusta ang imo didto nga brothers o kon family sa California, Doc. So makipag-angot lang kami dira sa imo, Doc. Okay, thank you. So anyway, again, if nagmuno to si ikaw last time, Bombo Nani, if there are, may mga concerns sila, pwede sila maka-reach out sa imo so that you can just, tell them paano ako ma-reach out by our listeners. Thank you very much again. Yes, so Doc, thank you so much again, Doc. So, mga kabombo, maayong hapon. So, ginakulabos na kita sang oras. Salamat sa pagupod sa inyo sa amon sa subong nga hapon. Liwat naman kita mag-aupdanay sa masunod nga Domingo diri sa programa Tuhoy sa Ikayong Lawas ang Dr. Bombo. Kag nagapahanumdom nga kung ikaw may ginabatsyag kag hindi mo na kaya, ipakonsulta na. Ini si Bombo Lianizel Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes.
Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 20 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Sa DC o 26 sa bulan sang Disyembre 2021. Katapusan karon nga Domingo sa bulan sang Disyembre, liwat kita magadulong sa inyo sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa takna nga alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong nga hapon, pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa mga kabombo, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. Subong man makita kag mabatian kita sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Ang probinsya sa Negros Occidental na padayon nga nagabaton karon o kung padayon nga ginapadalaan sa mga donasyon, mga bugas kag mga essentials para nga ipadala dito sa southern part o kunasor nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental nga amo ni banwa ang lubos nga nahalitan sang paglaslas
sang bagyong si Odette. Kag subong man ang sunod sa Bacolod, ari na kita ya sa classify o kung ari na kita mga kabayanan sa pagpa-confirm sa Department of Health kag pagpa-certify agud nga makabig na kita nga nalabot na naton ang herd immunity sa vaccination drive sang pungsod Pilipinas. Sa pila ka mga police reports, may assessment ang Western Visayas ako ng PNP Regional Office 6 sa natapos nga simbang gabi kag subuman mga pila ka mga paandam kag mga reminders sa aton yang mga mga kauturan. Kag may ara sang bangkay nga nasapuan dito sa Silay City. May isa man ka kaso sang stabbing ang nagluntad kag ang ini makaluluoy bala nga pulis nga napatay kagahapon sang kagahon December 25 sang kagahon tungod sa pagkasunog. Nasunog ang puluyan sa iya sinigilikanan dito sa Talisay, pero sa Silay hindi siya naga-duty nga pulis. Nadala siya sa pagkasunog sang balay, tiwagin makasalbar. Ginaya na karon ito sa Silay City PNP ang bangkay sang pulis nga nadala sa pagkasunog sa ila sini nga puluyan. Kag sa pinapagig ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal sa aton nga mga top stories of the day, ang Pag-asa Metro Manila nagapayag karon mga kabyanan nga ang bagyong si Odette naamunan ni siya ang katapusan nga bagyo nga magasulod sa pungsod Pilipinas. Kada wala naman sa may nakita pang paglain sang panahon kag pizza 26 naman lang kita subong mo. Pila naman lang kadlaw na bilin gani kag tapos na ang bulan sa Disyembre. Tapos na mga kabyanan ang tuig 2021. Naman ay ginapananaw sang ang forecast ng Pag-asa, wala na sang ginalauman nga bag-o pa o kung isa pagid ka bagyo nga magasulod sa pungsod Pilipinas. Sa sulod sa 5 ka adlaw ti pitsa 26 sa subong, buwas 27, 28, 29, 30, 31. Kabay pa nga hindi na maglain ang aton nga panahon para nga mangin maayuman ang pagsilibrar naton pagsaulog sang bag-ong tuig. Kag kay sa latest bulletin sang Pag-asa, masyado ginaman kagamay ang tsansa nga may may maglain pa nga panahon sa 2021 kay ining siguro paglain sa panahon natigana naman para sa 2022. Kay nagapangibabaw karon mga kabyanan ang northeast monsoon o kon hangin nga amihan sa pungsod Pilipinas. Ini ang magatugas ang mabugnaw nga klima, partikular sa malapad nga bahin sang Luzon. Samtang sa Metro Manila, kag nabilin nga bahin sang pungsod, ginalauman ang katamtaman lang ang temperatura, tama-tama lang. Pero may may mga tinion nga nagaluntad ang lapta-lapta nga pag-ulan. So mani ang aton nga update no sa lakat sang panahon. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. This time mga kabyanan, magakuha na kita sa reports. So, gikan sa aton nga mga field reporters
By the way, dogin natinguan naton nga mga kaset sa interview sa kay Gov Eugenio Bong Lacson kay makuha naman kita karon sa iya sining update na may kantanan sa kung ano na nga mga relief operations ang ginapatigan sa probinsya. Kagibalo naton kung ano na ang estado karon, ano nang kaimtangan sang aton nga mga kauturan didto sa southern part sang Negros Occidental. Lubos nga nalitan ini banwa sang bagyo nga si Odette. 28 minutos mga kabiyanan ang nakaligad sa tag ng alas 4 this time. Kuha na natin ang report sa nga patrol. Unaw natin ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. May bangkay nga nasapuan dito mga kabiyanan sa area sa nga Silay. No? Kuha na natin karon ang dugang nga detalisiri kagyalagip naman ang stabbing incident. Kagining pulis nga na kaluluoy lang na trap sa kalayo sa masunog ang ila siniyang puluyan. Sige. So unaw nato nining report ni Bombo Gracelyn Lubaton kag sa sini nga mga tinion banwa ang patrol may respondihan nga isa ka dakop nga sugalan, no? May nagsugal nga ginpang dakop sa aton nga mga kapulisan sang ini ang na dakop na may nakuha nga suspected shabu. So kuha na naton ang report mga kabiyanan. Unaw naton ining report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ang ining sabahin sang nasapuan nga bangkay kagadraman niya sa may area sang Silay. Kaso nga pangbuno iban pa nga mga police reports. 29 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 4. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. This time mga kabayan, sige balikan talaga karon na dugay-dugay. No, ang report sang patrol. May kain tanan sa sining isa ka bangkay nga nasapuan ano nang update sini. Pinapagid ka mga police reports. Samtang sa piyag kabahin sa pinapagid ka mga balita banwa ang Philippine National Police preparado naman karon kung sa tiyon nga mag surge ang COVID-19 Omicron variant sa pungsod Pilipinas. No, muni ang ginapreparahan naman subong kay basi magsaka naman la ang kanabuon sang kaso. Okay, sige. Ayos na si Bombo Gracelyn Lubaton sa Piak Kalinya. Bombo Grace, please come in. Yes, Pomodan, no? Niyari kita daring report isa ka founded body na dito sa Silay City, Pomodan. So isa ini siya ka mangingisda, no? Kaga may pilas ini siya sa ulo, Pomodan. So ang nakita dito sa area, kung sabihin nakitaan ang bangkay sang ining si Edwin Rebotata, nagayedad ng 51 anyos, may hollow block po dan, no? Ginapatihan amo ni ang ginlampos sa iya, kagani siya ang napatay. So ang ining mangingisda mo dan ang naga-star sa sitio Mambagid, Barangay Balaring, mabaybay na siya bumudan nga area, no? Sakop sang Silay. So bumudan nga napatigayon na pas ng investigation ang ining insidente, no, kay sa pagpati sang Silay City NP na ining biktima ginhungod ginipatay. Bumudan, no? Kag ini siya. So bali may krimen gid nga natabo.
Yes, so dahil meron gid sang krimi nga tabo kay ang iya sini nga apila sa ulo gid, no? Kag natabo ini mo dan ang kung sabihin sa nakit-an dito man sa iya man mismo dapat sa puloy-an niya mo dan. No, sa pag pabangkot sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Petateng Hepe sa nga sila'y PNP mo dan si ang biktima ang nagkayao na sa nakita ni nila, no? Mo dan. So, pamatian na ang pahayag. So bali ano ang mga patimaan nga may natabo gid nga krimen? So, bumodan nera sa nga loblak do sa tupad dyan, nga dugin lampos. Dugin lampos gid sa iyang ulo? Yes, bumodan. So, mga pila ganing edad niya sini? Na edad siya bumodan sa 51 anyos, no? Kag isa siya ka mangisda. Lugay na bumodan. Mangingisda, no? So, bali, hindi niya pagpangisda ang kinamatay niya nga nalumos siya, kundi may nagpatay gid sa iya. Yes, bumodan. May ara sa nagpatay gid sa iya. Kag during this, sang amon nga ginpatay niya siya, wala siya sa lawod, no? Ara siya sa takas. Pero Yes, pero mangingisda siya. Sige. So, pamatian naton bi ang ang interview Bombo Grace. Yes, bumodan. Sakay sino ganing interviewee mo? Si Police Lieutenant Colonel Robert Petate ang hepe sang sila'y PNP. Dali ilang. Si Corporal Jacinta, basta dali-dali naman daw sa police station. Dali lang daw, hindi siya amo siguro. Ang patay na yung biktima was found lying on the ground. Until now, inakandaka na to na investigation sa ato na may investigator ang case na si Pins rin Silambayo. Anong plastada ni sang biktima, sir? Alam sa sa ground. Nagalay lang sa amo na nabutang sa report nato, no? Ara sa ground na wala na siyang kabuhi, no? May ara, sir, sa mga pilas nga nakita sa iyang lawas? Lately daw may ari na sa may pilas na sa ulo, no? So amo na nang ginakandakan naton sa buong sang investigation tuga sa paglampo sa isa ka batigang nga bakay. Okay. So, ang anong mga na-recover, sir, sa area? So amo lang to may ara nga sa hollow block siguro, but for further investigation pa ini. That's why pa naton ang pag-imbestiga sa naton Background sir sa biktima, sir? Ano obraya gani, sir? Ni siya fisherman. That's why dito siya nag-star sa sitio Mambagid. Ang Mambagid is part siyang balaring dito na siya lapit sa dagat na. Okay, Bombo Grace. Yes, Mulan. So, mo to ang pahayag, no, regarding sa kung pagkakita sa sininga bangkay sa isa ka mangista. Sige. So, why pagid sila sang suspitsado kung sino nagpatay sini? Wala pa subong mabada, no, na tumod kung sino ang sa likod sini sa pagpatay sang biktima bamodan. So, babadan, isa pagid, no, ka insidente ang nagluntad sa syudad sang Silay, no? According kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ang ining stabbing incident Bomodan ang natabo sang Paskwa ni Bomodan kag ang biktima nagasaot-saot sa dalan, no? Kag nagahampang sang firecrackers upod ang mga minors, no? Mga kabataan abi mga minor. So Bomodan ang biktima sini si Jimmy Aliharso, no? Jimmy Aliharso, nag-edad sa 31 anyos, residente sa Molo-Bolo, Barangay Masaville, Valle Hermoso, Negros Oriental, no? Pero nakapalabot ini siya sa syudad sang Silay, no? Kag nagselebrar sang Paskwa dito. So wala ka na muna mabamodan according sa kaya Sir Petate, ining suspect nga si Steven astrologo, no?
ang nag-edad sa 19 years old, residente sang Silay City, ang ginbuno siya babodan, no? Gamit ang ice pick, no? Sang wala rason, no? Kag gilayon man gindala ining biktima sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital for medical treatment. Kag subong stable naman ining kondisyon niya. Kag bawadan ang suspetsado nadakpan inisyal no kag naka-detain na subong sa Silay City PNP. Pamaran, anta ang pahayag sa diri sang hepe sang Silay City nga si Police Lieutenant Colonel Robert Citate. Ang initial investigation conducted by our investigators na disclosed that the victim together with his two minors na companion were dancing ba da may aras na sadya-sadya guro da at sa lugar and playing firecrackers when suddenly ang suspect na ginkilala kay Steven Astrologo appeared and stabbed the victim at the right chest. As a result, victim sustained one stab wound and was immediately rushed to Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital for medical treatment, while the suspect was arrested by the responding police personnel and now under the custody of Silay City PNP. Saka magta medical bulletin sang victim sa buong? Stable naman yung I-inquire ko lang kung ano gid ang niya asub na wabi ko pa ma-check gid ang medical bulletin sa biktima. No? Oo, wala man niya all grudge, no? Wala. Pamudan, so amo to no ang pahayag na mahanigikan kay Police Lieutenant Colonel Robert Citate sa stabbing incident. So kadamo gyud mabudan sa natabo sa Silay City, no? Sa naglabay ning Pasko. So, wala man sa kanamo-namo ang stabbing to, wala man to sa kanamo-namo to, way man sang pagdinumtanay, way man sang tungod lang ni sakay niton sang ulo. Siguro pamudan no kay wala man sang all grudge, no? Between sa suspect kag sa victim. So may lang gani mamudan kay wala na tamaan ang biktima kag stable naman subong. So ang Silay City ang masako gid mamudan no sa sinigid nga simana kay kumadumduman mo may isa ka pulis dira sa ila nagaubra ang patay mamudan. Nasunog no ang sininga lawas sa balay man sang iya sininga himata mamudan. So ginkilala niya nga pulis nga si Police Officer 2 Jobert Josanta mamudan. Jobert. Ari na siya. Yes, mamudan. Police PO2 Jobert Josanta. Yes, mamudan. Okay. So ari na siya subong mamudan ang iyang bangkay no nahaya sa Silay City Police Station, no? Isa lang mamudan kaadlaw ang iya sidi nga pagtinerdira para nga ang mga kaupod ya nga mga pulis no kaupod si Police Lieutenant Colonel Robert Citate hatag man siyempo no sa pag ni sa iya pag unong man no bisan sa katapusan niya na lang adlaw dira sa police station no ang iya sining bangkay nga nahaya dira kag pamudan ang pahayag sa diri sang hepe sang Silay City PNP sa pamilya no pakig-unong gid sila kag ilabi na gid no nga may duwa ini siya ka mga gadmay pa nga mga kabataan pamudan no. Sige siguro gid. Kaluoy man no? Yes, pamudan. Kaluoy man. Yes, kaluoy gid pamudan kay mga magadmay pa no. Kakanugon nga sa mga tiniun. Bakod lang to sang ano tong gintulaan sang kalayo? Yes, Kandila gintulaan tunaan sang kalayo. Yes, kandila pamudan nga napabayan kay kumadungdungan ta wala pa sang kuryente didto sa lugar no. Tuga man sang bagyo nga si Odette pamudan. So, muna nga napabayaan ini siya, no, ara sa living room, sa pamilya, dya Santa, nasunog ini, kag nadala ning lawas, si Bumadan. Amo gani, pag balik sang yang ginikanan, no, upos na? Yes, So, Bumadan, ang iya sining nga lubong, tentative pa man lang, no, December 30, no, 2021, before bag-ong tuig, Bumadan.
So iga tulong man siya dito sa Ciudad Santa Lisay no para sa mga pamilya nga mamudan dito sa Ihaya pagkatapos ini nga isa ka adlaw dito sa Silay City Police Station mamudan. So pamudan, kamatian tang kahayag galiwat no sang hepe sang police Silay City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Robert Picate. Okay. Si Corporal Jacinta, basta dugay-dugay naman daw sa police station. Starting today, kagina after lunch, tapos by tomorrow, pagdadaloon siya dito sa residence ng sister sa may natabang Talisay City. Until sa time na na-schedule mo ng internet. Oo. Saan ni sir ang internet niya, sir? Tentatively na schedule siyang family ang internet sa December 30. Anong mensahe mo, sir, sa family, sir? So, ang ako gating istorya ko kahapon ng wife niya, our deepest sympathy and condolences as head of the Silay City Police Station. We are saddened for the death of Corporal Jobert Jacinta. Nakahabot din nato ng ato nga pagbulog sa subong nabatyagan siyang pamilya, particularly sa iya asawa duha ka magagmay nga kabataan. No? So kami sa Silay PNP we consider Jobert as one of the members of our Silay PNP family. So araan kami na nakapad kami sa kasubo sa pamilya. Most of the time, ang team ko naman pang nag-duty pa, hambang gano'n sa mga personnel na mas laba pa kung kaysa stay namon sa Amon Police Station, sa pag-render ng duty to serve and protect the Filipino people kung kaysa compare sa stay namon sa family namin. So, Gilbert is one of the members of the Silay City PNP. So, subo, nag-buylogod kami. Isa kami sa kasubo sa pamilya sa timely death of Corporal Jobert Jacinta. And we are assuring the family na buligang ginaman facilitate na makuha ang claims na dapat sa iya, no? Ang mga benefits na entitled siya sa PNP organization. Okay. Kamudan? So, condolence mo no, sa pamilya Jacinta, no? Sa kaya Corporal Robert Jacinta, kamudan. Okay. O, anong tanabi karon kay kung gisa hindi tagin mapaktan ang sitwasyon sa pagkahinali lang kag amo na tabo no amo nang pandam permisa ang Bureau of Fire Protection kung brownout nagagamit kita sang kandila ibutang tagit sa siguro ang gintungtungan sang kandila ibutang ta sa layo sa kortina nga malabot sa iyang kalayo or ibutang ta sa isigurohon tagit bala nga hindi matumbang kandila or kung maupod man, mapatay ni siya kay may gintungtungan siya, nga kusa na lang siya mapatay. Kay amo na ang kumpiyansa lang ginatawag, nga okay na tong kandila to. Ang pulis siguro ni, kuan man, kapoy man sa duty, nga nagkatulog, gigo na siguro na murag-muragan siya, kuan na, alang-alang na kayo, kaya pwerte na nga daba-daba sang kalayo. Yes, kumudan, no? Kag secure gid before magtulog, kumudan, patso na lang gid ang kandila, no? Kaya parang wala gid sa may matabo. Kag daksa kasubo, kumudan, kay Paskwa pa nga adlaw. Supposed to be malipayon ka na, kumudan. Amo na gani nga kung imbis nga magbalik kita sa dinumaan nga estilo, kung mag-brownout, kung isang kuryente, nga ginaserbi naton nga suga, kandila, o kung kingki man da, o kung ano man nga nagakalayo, kada mo na subong sa ginabaligya nga mga emergency lights,
nga di ba tiribla nga kung bisan pila pa kaadlaw nga wala kuryente, pwede mo lang niya mabaklan battery sa tiyangke. Amo na bala ang isuga mayo pa way gid sang wala sang hasol. Bumbo Grace. Sakto kay Gumbodan, no? Ang 5 kapisos nga kanila, hindi makabayad sa kabuhi mo kung makatuga sa sunog, Gumbodan. Oh, amo gid gani. Sige. Yes, Gumbodan, ini si Bombo Bombo Grace. Bombo Grace. Yes. Oo, so balikan ko kamo da karon dugay-dugay. Update to sa ano to ang may nagasugal tapos ang ginraid ang nagasugal, may nakuhaan siya bo? Yes, Gumbodan, no? Positive nga operation, no? Anti-illegal gambling, nakuhaan sang Illegal drugs? Oo, shabu, Gumbodan. Aha. Sige. Gumbodan, naman karon ang report. So, ini sa Bombo Grace na baton para sa Mantang Radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. Report gikan sa patrol nagadulong sa inyo sa oras 12 minutos sa nabilin kag magadangat kita sa takna nga alas 5 sa hapon. Daw ay pag si Kwan, si Goblakson naka-reply pero i-try lang abi Bumbulito ba si okay man siya, no? Kay para makakuha kita sa update no sa mga ginapatigan nga relief operation sa probinsya sa Negros Occidental. 12 minutos na bilin kamadagat kita sa takna nga alas 5 magabalik Banwa ang ini nga palatuntunan Bombo Report Sunday edition pagaligad gid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Yan na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines.
Basta Radio. Bumbo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Paagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko kag ang inyo pagsamit. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Pabalik mga kaberan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Balikan natin ang patrol kag si Bombo Liani Zil Minardo. Antes ang interview sa kay Police Lieutenant Colonel Solis sang PNP Regional Office 6. Kuha nato na ang report na may kantanan sa sining isa ka sugal, no, gin-raid ang mga nagasinugal. Sa pag-raid sa nagasinugal, may sugarol nga nakuhaan sang suspected shabu. Isigihan nyo, no? Hindi nyo paguntate kung sa paminsan nyo magkapayo na sa inyong palabuton, sa inyong buwas damlag, sigihan nyo. Sigihan nyo na butang sang kagsigihan nyo gamit ka droga. Kaya kung hindi ka mo maginulsul subong, basi buwas, ang iba niya, ang ginapaabot nila subong, or buwas, or sa palabuton, ang ginapaabot nila ang pagtidad silang pangabuhi. Yan yung mga nagadruga, ang ginapaabot nila iya sa palabuton, ang paginulsul. No? Nami iya tadi ko nang ginapaabot naton pagpasalamat sa mga grasya nga aton madawat. Pero kung ang imo ginapaabot ang paginulsul nga madakpan ka, ti amo ginamatabo, no? Amo nang mabulubudlay dira, na ginulsul ka kay ginbuhat mo ang isa ka sala. 4 minutos na bilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 5. Sige, balikan natin to abi ang report si Bombo Liani, Bombo Lito, no? Basi okay na tong ilang report. Okay, sa piyak linya. Oy, by the way, no?
ang national government nagpayag na nagpatag na sa itong taga-palamati isa-isahong na karon. Medyo maduludugayan kag makabalik ang kuryente sa pila ka mga lugar nga ginsalanta o kung ginhalitan sa bagyong si Odette. This time, kung ako na report ni Bombo Liani Zil Menardo. Sa piyakili niya, Bombo Liani, please come in. Bombo Liani. Sige, abi. 3 minutos na bilin. Kag magadangat kita sa tag na nga alas 5. Isa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. Bombo Liani, please come in. Bombo Dan. Go ahead. Persona nagakalatapan bangod sa illegal nga droga sinilamang gid nga hapon na Bombodan kung sa diin ang isa pa gid ani sa ila Bombodan no na kuhaan sa nga illegal nga droga kung sa diin ini si ang suspetsado ginkilala kaya June 9 Pastrana Bombodan diri sa may Purok Riverside Zone 3 Barangay Bata Bacolod City Bombodan. So ang operation sini tawag nga illegal gambling and search incidental no so lawful arrest ni isang 4 kasuspetsado Bombodan. So ang main subject yun na din nga nakuhaan si Junay na Pastrana isang 4 ka elongated heat-sealed transparent plastic sachet containing white crystalline substance kung ginasuspetsahan na siya Bombodan ang mayara kabug ato nga 0.938 grams ini ang ginasuspetsahan na siya Bombodan kag nagabalor sang more or less 6,600 pesos sa Bombodan. So, sa subong gindala na ini ang suspetsado, ang 4 dito sa Police Station 3 Bombodan no, para sa proper disposition. So, kasubong Bombodan no, nga padugang pagid nga balita ini ang assessment sa Simbang gabi Bombodan no. Ang aton man nakuhaan sang pahayag sini si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang tagapamaba sa Police Regional Office 6 kung kamusta ang simbang gabi diri sa may bilog nga Western Visayas no sa Ginpatigayon sini humalin December 16 hasta sa nga December 24 Bombodan. So good news wala man na Bombodan no sa mga incidental reports gid o kon nga mga pero kapareho sini isang stray bullets sa Bombodan kag mga illegal firearms bala Bombodan nga may nagapinalupok daraabi o kon may naiguan sa mga ligaw na bala Bombodan. Naganubo ini ang crime halin sa ang recorded nga crime from December 16 to December 24. So may ara lang na record nga 472 which is equivalent to 16% in Bombodan kung i-compare naton sa December 2020 Bombodan nga mayara na record yung 568 which is sa mga 96 kid ang ginubo sini isang year 2021 na Bombodan. So nagapasalamat gid ini ang tagapamaba sa nga PRO6 sa mga ahensya nga nagabululig kasubong man sa uniform personnel Bombodan sa pagchekyar sini sang mga kada area sa kada lugar o kan sa ilang vicinity Bombodan nga nasakupan sini kagasubong man na Bombodan sa social media kag sa mga kasubong man sa mga media waragwagan sa mga istasyon sa mga telebisyon kung sa diin Bombodan nakabulig ini sa awareness sa mga katawhan kung sa mga pumuluyo natungod sini sa mga incident crime Bombodan nga kalatabo sa bug-os nga Western Visayas. Sa Bombodan pamatian naton ang dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Sir, sa bilog ng Western Visayas, ang aton nga mga kapulisan na nakadeploy na sa mga different areas, no? Different strategic areas para mapaluntad nato ng kalinong pagkatawhay sa pagsilibrar naton sa Christmas subong 2021 and of course para sa palabuton nga bagong tuig. So, despite nga ang aton mga kapulisan, gina-encourage man nato ng aton mga kauturan nga sila man mismo dapat pag-cooperar man kag magiging alerto kag vigilant sa ila respective areas of responsibility. And kung may nakita silang mga kamalamalahan, ila i-report sila yun sa aton nga mga kapulisan or sa nearest police units para matagaan ang aksyon. Okay. Pero sir, we know naman no, nga halos laban sa aton ng mga kauturan doon sa ila, out of sound, Sir Solis. Sa subong, nanarisari ang aktibidades ang aton nga mga kauturan, no?
So dapat hindi nila pagkalipatan ang ilang safety and security. Hindi lamang initrabaho sa pulis, pero sila mismo dako ini nga factor. So dapat sila man mismo magahalong para masaulog nato ng paskwat ng malinong pagpatawhay. Okay. Sir, bali, ano ni sir ang impossible mo mga reminders na sir, no? Especially sa mga kultura, para matubod nila, kung sino ni ang mga persona nga may mga... Go ahead. Yes, bamudan sa may isa kita dra ka pahayag ni Police Lieutenant Colonel Solis. Okay, sige. Ate, sige lang, no? Ang pahayag ni Solis, okay, daligid lang daw hindi di kwanaryo, no? Aris. Yes, so, dako gid ni ang pagpasalamat gid bamudan no sa kada ahensya gid nga nagabululog bamudan na Bombo Grace. Bamudan. Sige, amo ning kwani Colonel Solis, ari ho. Ang simbang gabi. Dadolain to sa kagina. Bullet, wala makita sa kaang kaso pag-abot sa illegal discharge sa firearm and sa insidente sa firecracker, niyara lamang kita sa isa ka insidente. And pag-abot sa aton total crime incidents, no, December 16 hasta December 24 sa tuig 2021, niyara kita kaso nga 472 kung sa diin manubo ini siya sang 96 ka insidente o ko na equivalent sa 16.9% compared sa the same period sang tuig 2020 nga may ara 568 incidents. Anong mga kalabanan nga incidents sa nangligag nga natabo? Pag-abot sa mga insidente, no, halos the same man lang ang aton 8 focus crime nga ginaputukan. Ining murder, homicide, physical injury, rape, theft, robbery, carnapping, which sa sining period, nagmubuo ni siya sa 7 ka insidente. Unang-una, pasalamat kita no sa response ng aton mga unit commanders on the ground kung sa diin sa ilang timely general assessment kag strategic deployment sa mga PNP personnel naton sa mga identified areas kung sa diin ginakinanglan nga deployan sa aton mga kapulisan katulad sang simbahan, malls, markets, terminals, and other strategic areas. Kag nagpasalamat man kita no sa suporta sa aton nga mga force multipliers, barangay officials, local government units, and other agencies. Tungod wala naton ini natin kung wala naton ginabululigan ini. And of course, gusto natin pasalamatan ang mga friends naton from the media, radio, TV, sa social media and print, no, sa ilang mga awareness effort kung sa diin ini nakabulig para magiging cautious, vigilant, and aware ang aton mga kauturan kung ano ang pwede nila mahimo para hindi sila mabiktima sa krimen kag para malikawan nila ini. Gusto nato no kamyawon sa Merry Christmas ang aton mga kauturan diri sa bilog ng Western Visayas, especially dira sa Negros Occidental and Bacolod City kag sa mga areas nga malabutan sa inyong programa. And of course, palapit na ang pagsaulog naman naton sa New Year. So ginapangmuyo gid naton nga kabay isilibrar naton sa malinong kag matawhay ang palaabuton nga New Year. Bombo Yani. Yes, Bamudan. So, ang matang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, Bamudan. Kalipat pa ko ginang siling ko nga ginawa ko tawag Bombo Grace daw hindi magsabat. Anyway, nagnubo ko karon ang kaso sunod sa PNP Regional Office 6 daw sa pila ka mga krimen nga nagaluntad bla ikumpara sa nagligad. Yes. Ati initungod man nga hindi masyado ka hindi masyado kahalog na although nga ginalugan ang movement sa mga tao pero may ara pagyapon sa pila ka mga restrictions. Yes, kay tungod di man na Bamudan siguro nga limitado gid ang giho sini ka mga tao Bamudan. Damo gani man sige anyway kabay pa nga magtayo yun nga daw malinong ang aton nga palibot kag wala sang damo nga mga krimen nga nagaluntad sa pag
sa ulog naton sa pagbulag sa tuig which is pila na lang ka days Bumbo Liani subong pitsa 26 pila na lang ka tulog bebe tulog ka subong pitsa 26 27 28 29 30 lima na lang ka tulog. Yes. Ayawan ako isip kung pila pa ka. Yes. 5 na lang nga bamudan. No? Di kay gina isa-isa ko di kay ginalantaw ko bla sa kalendaryo bla 5 26 subong matulog ka. Buwas 27, 28 hasta nga ginlabot ko hasta sa pizza 30. Ti 5 ka tulog kay pagka 31 hindi ka naman ni magtulog. Wala na sang tulugay. No? Amo lang man aton nga ginapangabay, nga kabay pa malinong gid ini ang pagtakop bamudan sa tuig 2021 kag wala mayo sa mga insidente o kan ano pang criminalities diri bamudan no. Kaya amo naman ni ang aton nga bantayan. Kabay pa nga kung ano kalinong ang pagsaulog sang Christmas, mangin amo man sini kalinong ang pagsaulog sang pagbulag sang tuig. Nga dapat wala sa may magbinulag nga mga tudlo sa pagbulag sa tuig kag wala sa may magtalalang nga bala kabay pa nga wala na sa may magpalupok sang armas lutang no kay siya duman iya kasakit karon nga maigo kaya sa stray bullet nga wala sang kanamo mapatay kay imo ya so kabay pa nga wala sang insidente nga kaangay sini nga matabo Bumbo Liani no kag usually sang una kada magkuan na gani magabot na ang Disyembre 31 damo na siya ano ang imong New Year's resolution. Ara pa na subong? Bamudan? Ara pa na subong? Ara pa siguro bamudan kay te sang una galing. Pamangkoton kami sa eskwela pa kami amo ginang uso bamudan. Balik ikabala sa eskwelahan ang New Year's resolution sang estudyante. Amo na permite ang ako New Year's resolution nga amo ni sus pagkatapos ng tuig bagong tuig. Do mo lang magyapon. Bambudanan lang imo nga New Year's resolution now. Kita mo lang na ginunahan mo pa ako pamangkot. Ako na yung mapamangkot si mo. Ano yung imo New Year's resolution yaw? Ataya mo lang na prosperous New Year's kaga malinong kag matawhay na pagsulod sang 2022 bamudan. Hindi na yan New Year's resolution niya ya, ha? Lagpati mo na ya, wish mo na ya. Amo mo na siya bamudan, na sila. Lain ba yung wish kag resolution? Lainan ko na lang bamudan eh. Ano? Makamigo na ko aso. Nakadalaw, amo na ya. Amo na ya. Hindi man nagyapon na mo gali. Wish man nagyapon niya. Mga New Year's resolution ba lang mas niya sa dason tuig gusto ko nga mangin masinop ako. Sa dason nga tuig hindi na ko mangin marites. Ano mga mamo na yablao? Pulyan eh. Bamudan ka ng langit nga mangin marites kita, no? Pero kuan ya. Kapage bamudan. Ang imo nga pagka-marites ya legit. Oo. Legit ang mga balita. Yes, correct. Why ka sa New Year's resolution niya siya? Ang ako New Year's resolution nga kinahanglan nga matambok na ko makaon ko damo ka mainom sang vitamins. Para magtambok. Ilan on ko na bamudan na. Nagakadlaw di si Rizal bamudan? Nagakulokadlaw di si Rizal bisan way ko siya ginatulog kita ko gin nga nagaguwa yang unto ni si Rizal. Gani. Madamo man na sa New Year's resolution na bamudan. Amo gani. Damo siya New Year's resolution siya. Isa-isa ko na siya damo gid daw sa New Year's resolution pa lang daw. Do hindi na ko sini makabangon haw. Isa-isa lang. Sige. Yes, bamudan. Ini si Bombolyan Izil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbo Liani Zil Minardo. Report gikan sa patrol nagdulong sa inyo sa oras 12 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 5. Ang 5 ka tulog na lang dasig na lang ginaya mo no. Pagka pizza 30 pula pagid ang kalendaryo. Damo sang pula subong kalendaryo.
December 30, Thursday, pula ang kalendaryo. Ano ni sa gani Bumbol Saldi nga ang pula ang kalendaryo sa December 30? Rizal Day? Rizal Day ni no, imo ni adlaw ang December 30. Tanong na sa kalendaryo. Rizal Day no, imong adlaw. Pagka December 31, hindi pula ang kalendaryo, pero pagka uno pula. Damo nagapinula ba? Sige kabay pa nga mangin matayuyon ang pag-uswag naton. Kadungan sang pag-uswag sang pungsod, mangin mainuswagon man kita. Mag-uswag ayan ang pungsod Pilipinas. Pagtungtong sa 2022 pasaka, ina nga bantayan naton. Hindi lang kita magdulaan sa paglaom, pero sa nasiling ko na banwa, medyo mabulubudlayan gid sili ang magapungko nga presidente sa sunod yang termino starting 2022. Tungod nga mabudlay batakon karon ang dako nga kautangan sang pungsod Pilipinas. No? Ang kautangan nga sa diin bunga ini sang aton nga garbuso nga pagpatindog sa mga infrastructure projects nga ti kinahanglanon tama na mo, no? O galing doon napatamaan gid ka garbuso nga mga proyekto nga inabalang to the point nga mangutang kita sa dako. Kagula labot sining mga kutangan naton tungod sa infrastructure projects. Dako pagid ang ginutang naton tungod sa pag-solbar naton sang pandemic sa sining COVID-19. Tagalumapaw gid ang aton ginutang banwa, no? Ambot kun sa din gid ini nagatulupa ning mga ginapangutang nga dako nga pundo. Binilyon ka pesos kada nagkadto sa Farmally. No, may ginpang order dito yang mga face mask, face shield, kag iban pa nga mga supply. Kaangay sang ining mga ginagamit mga kabyanan, mga PPEs, no, nga mga supplies. Pertiman to kadako ang ginigastos sang gobyerno para lang dito sa Farmally nga mo nagkontrata. Kaya ambot ko dinto nagkaladto, dinto nagtulupa ang mga face mask nga sa pagkadamo-damo nga gin-order. Kay kita diri daw halos kada isa sa aton, kada individual nagbalakal man kita sa face mask sa merkado. Daw wala man sing may ginpanagtag nga mga face mask. Ambot basi balakon pagkatapos sa pandemic dito tayo na ibaluan nga mga face mask ara man lang sa budiga nagkala damage na lang. Mga face shields kag iban pagid. That's why nga sa subong mga kabyanan, mga kabumbo, sa nga agyan kita sa nga bagyong si Odette, kag dako ang kalitan nga gintuga, ti hands up si Presidente Duterte niya daw medyo may arap pa magkikita pundo, pero hindi masyado kadako ang pundo nga nabilin. Kaya tungod nga ang aton nga calamity fund na ubos-ubos na gasto sa naubos-ubos na gasto sa sining pandemic o sa coronavirus, COVID-19. Tinaubos-ubos na ng aton nga pundo. Aram lang ligin, ubos-ubos na ng pundo ta. Nakapangutang pag kita sa dako. Sobra-sobra. Basi hindi ayan sobra-sobra ang gingasto naton. No? Sa sining pandemic nga sobra sa kinanglanon. Nga why na kita nagpaminsan nga wala pa matapos ang year 2021. May posibilidad nga sa katapusan nga quarter, sa katapusan nga bulan sa last quarter sang 2021, basi may kalamidad nga magabot, kag basi wala na kita gamiton. Dala nagabalik mga kabanan nga kaangay sa panimalay naton, nga kun ang ginikanan, ang amay or ang iloy o ang bana or ang asawa, or duwagid sila, hindi kabalong mag-budget, nga ang bilog nga pamilya, magutman. Magutman. Kaya ang pagpalakat sa pungsod Pilipinas, daw kaangay man sa pagpalakat sa aton nga pamilya. No? O galing kay ang pagpalakat sa aton pamilya, nagka-concentrate lang kita sa pila lang ka individual. Sa pagpalakat siya sa pungsod Pilipinas, bilog na gid ang katawhan. Ang ipalakat mo dra, i-manage mo ang bilog niya nga Pilipinas. Pero similar yapon ang sistema nga
kinalan gyapon diri ekonomiya gyapon. Kinalanon gyapon nga papagunon ekonomiya. Otherwise, mamigadong pungsod, pariman nga magpamigado pamilya, kung hindi kabalo magpangita sang kinawala, o hindi kabalo magpangita sang resources, nga ginikanan. Kung hindi kabalo magpangita sang resources ang ginikanan, hindi niya mapakaon sa gusto ang kabataan, hindi niya matagaan sang insaktong edukasyon, hindi niya matagaan sang insaktong sa mga kinahanglanon, kagabisan pa sa iyang ikayong lawas. No, pagkakulangon ini banwa. Kung hindi insakto ang pagpahatpat sang kwarta, pag-manage. Di, kung natupak ka sa ginikanan nga, pwerte man ka mga ambisyoso ka ambisyosa, nga bisan hindi masarangan, sarangon kayo, mabakal ta kwa na. Mabakal tayo, mabakal lang ta sang auto nga pigaw, bakal tayo sang Lamborghini. Siya bakal ta Lamborghini, para nga bagsik tayo lang taon. Oo, di bakal Lamborghini. Siya di wala kwarta. Siya mangutang ta. Oo. Pag siya patindog ta balay. Siya ti may balay pamanta nyo do. Ya do. Siya islan taning atop sa balay tang himunta kwan long span. Oh, imbis nga corrugated lang yang pero pwede mangyapon nga magabot ang ulan hindi mabasa ang puluyan. Siya makakwan kita islan tan isang long span ang aton nga balay. Siya ti wala ta kwarta. Mangutang ta, malon kita, wala kag tuo. Kaya para mapagwapong balay nga long span. Aning mga salog ni tiles. Why na, dinumaan na yung tiles. Islan ta ni granite. Inang tagi sa kadupang kalapadon. Granite. Siya, malon naman kita bumulito. Malon naman kita. Kaya kinala ni granite ang salog. Sos na puno kita sa loan. Aring isampul ko lang sa panimalay. Puno kita sa loan. Ang isa ka pamilya na puno sa kutangan, hindi na makatibawas, ay sakit na sa ulo. No, hindi na makatibawas. Lugmok sa kutangan. Nga pwede man lang hindi makapangutang sa dako, kaya ang ato pwede man lang ito yung corrugated lang ito nga sin. Ang salog pwede man lang ito nga tiles lang. Nga samtang wala pa sang kwarta, hindi tanay pag-islan sang garbuso yang salog nga mabakal kita sang granite, mapakihan kita sang bato kay bato tagi ang salog. Amo na sa pungsod Pilipinas na sway dako ang kautangan subong banwa. Dako ang kautangan sa pungsod Pilipinas kabay pa nga ang mangin sunod nga presidente makabalugid mag-manage kag makabalo inablang ekonomista gid bla nga pwede lubaron ang perti naging kadako nga utang. Hindi taman niya masiling nga 100% ibasol na to kay Presidente Duterte. Di kay gusto taman niya, hindi ba? Gusto taman niya nga may mga garbuso kita nga mga infrastructure, may mga tahom nga mga kwanda, mga alagyan, mga dalan. Kag hindi man pwede nga hindi ta na pagpatahumon. Bisan pa bayan lang ganun natin ang farm to market road. Kaya basta importante makita sang tao nga magasto. Pariabi, halimbawa, gasto kita sang pila man ka milyon to, gasto para lang bubuan sang dolomite sang higad baybay. Example lang na banwaway kuya sang ginasiling nga ginatirada kong administrasyon. Pero amo na siling ko nga kabay pa nga sa paggatungtong sa tuig 2022 nga mo man ang pagkambyo sa administrasyon kag ginatanaw naton nga mangin normal ang amat-amat na mangin normal ang aton yang pagginawi kay nagnubo na gid man kaso sang COVID-19 matayuyo na ini nga mag-amat-amat kita butyog kay sa subong banwa batunon ta kag hindi lugmok ang aton ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Lugmok bisan pa sa sining pag-agi lang sang bagyong si Odette surrender ang gahansap si Presidente Duterte siya gahambal siya gani nga pasensya na gid kay daw hindi gid masyado kanasig ang pag-responder kay tungod sa nga kabudlayan ginatubang karon. So amo ni siya no ang pila ka mga realidad nga ginatubang naton subong. 22 minutos sa kalikan sa tag nga alas 5. Ari pagid ang realidad do nga ginatubang naton sa mga nagareklamo nga kadugay magbalik ang supply sang kuryente banwa
dugay magbalik ang supply sa kuryente, kag nag-aagunto na kamudira, siguro sa report karon sa NDRRMC, base madugangan pagid ang pag-agunto ninyo, kay ang power supply sa mga area nga ginalitan sa bagyong si Odette, posible nga Pebrero pa mangin fully restored. Bulan pa sa Pebrero, no? 100% nga mabalik sa normal ang supply sang kuryente. Ina Santo Banwa sa pahayag sang NDRRMC, National Disaster Risk Reduction and Management Council. Agwa na mga kabiyanan sa gobyerno ang tanan nga pwede himuon, no, ginhimo na tanan, ginhimo na ang mga posible nga pwede himuon sa gobyerno para mabalik ang supply sa mga lugar nga lubos ang ginalitan sa bagyong Odette. Pero suno mga kabiyanan sa NDRRMC, National Disaster Risk Reduction and Management Council, nga target man sa gobyerno nga pag sulod sa bulan sang Enero 2022 ma-restore na ang linya sang kuryente. Pero daw malang-alangid kung hindi gid man matigayon sa pagsulod lang sa bulan sang Enero, mahimo nga masarangan ini sa sunod pagid nga bulan, kag ginapasiguro nila nga mabalik 100% ang kuryente sa bulan na sa Pebrero. Sa mga riyon nga lubos nga napiktuhan sa bagyong si Odette, mabasi Pebrero pa kamo kag makaangkon sang kapawa. Kung hindi pagit magabot sa Pebrero, abi kag malabutan pagit sa Marso, daw makakanta na gid ko sinimo nga Enero, Pebrero mo, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo. Ahay. Ang iban gani subong, no, grabe na ang agunto. Nga sa sulod sa isa ka semana nga wala sang kuryente, grabe na ang purugiot mo, grabe na ang tinawganay sa Silico. Grabe na ang tinawganay sa kundin pa nga mga electric cooperative, sila nabilong. Kay isa na kasimana nga wala sang kuryente, pero kung makita nyo ganin, payag sang NDRRMC, base sa Pebrero pa gani, fully ma-restored. 100% mabalik ang kuryente sa mga riyon nga ginalitan sa bagyo. Kay suno mga kabyanan, suno sa ila, nga ang wala labot sa pagpabalik sa power supply, nga mo na prioridad sa gobyerno, pero mas prioridad kuno sa gobyerno ang pagpatindog sa mga balay, sa mga kultura naton nga nagkalaguba ini kalawasak bangod sang bagyong si Odette. Amo ni prioridad. Secondary lang ang secondary lang ang pagpabalik sa supply sa kuryente. Unahon ko ng pagpatindog sa mga balay. Dapat ipakita sa NDRRMC sa mga litrato karon sa mga balay nga ginpatindog na sang aton gobyerno para nga makita naton kung bala ano kanasig nga ginpatindog ang ini nga mga puluyan nga nagkalaguba kag ano nga mga materyales ang ginagamit banwa sa pagpatindog sa sining mga puluyan nga ginhalitan sa bagyong si Odette. No? Kahit mo ni ang priority mo sunod sa gobyerno nga sige lang, agwantan nyo lang na, pasensya lang. Medyo mahina-hina ang trabaho ko sa gobyerno. Okay. Guba ang mga puluyan, kalatumba man ang puste. Sa data karon, datos sang NDRRMC, 150 na, gikan sa 269 ka mga syudad, kag munisipalidad, ang may ara na nabalik nga kuryente. No? So, butsilingon, nga kuan pa less than 50% sa 269 ka mga cities and municipalities ang wala pa sigyapon sa kuryente until now. Gipasiguro naman banwa sang Department of Energy sa publiko
nga ilabi na gid sa mas lala ang gintugang halit sang bagyong si Odette sa Visayas kag Mindanao nga mangin fully restored ang power supply sa Mayo 9. Dumuya man ko magambal pero yambal ko na lang. Yambal ko na ng banwa. Gin pasiguro karon sa Department of Energy sa publiko nga sa dito gid sa mga grabe ganyang pagwaswas ang bagyong si Odette sa Visayas kag Mindanao basi mangin fully restored na ang ang supply Mayo 9. No? 2022 sa tion sang kwan. Parang sa pag-eleksyon may ara na sa kuryente. Base naman sa initial assessment sa ahensya, naglabot sa alos 4 bilyones ka pesos ang damage sa infrastructure, samtang mayroon naman sang 2 bilyones ang damage sa sektor sang agrikultura. Kabay pa nga, hindi man makalabot sa Mayo 9, ano? Kaya, amo na pa siguro sa kwan, sang Department of Energy nga, basta sa Mayo 9, fully restored na ang power supply. Way man nagakulugan nga sa antes ang Mayo 9, wala sang kuryente na, wala pa ma-restore. Kaya basi, insakto man ng hambal sang DRRMC, nga sa bulan sa Pebrero, 100% ma-restore na o kumabalik na ang supply sa kuryente. Pero ang Department of Energy, sa kabalaka, sa mga katawhan, sa tanan nato, sa atong tanan, nga nagakabalaka nga base sa tion sang eleksyon, wala pa gyapon sa supply sa kuryente, tanong matabo sini. Tama naging pasiguro sa Department of Energy. India. Siya, although nga nahambal na sang India RMC nga by February, fully restored na ang tanan nga mga supply, pero ginapasiguro naman sa publiko nga bisan pa dito sa grabe gid ang halit sang Odette nga ginatuga, by May 9, 2022, wala na sang area nga hindi energized. Tanan nga lugar, lakip naman to ang ginwaswasan sang bagyo nga si Odette, may yara na sang kuryente. Kabay pa. Kabay pa. So, amo na ang siling ko na kagina, nga mangindako nga problema sang magpungko sa sunod, opisyal naton sa Pungsod Pilipinas, kung paano naton badbaron ang dako nga mga kautangan. Kay subong wala labot nga may pandemic, may mga kalamidad pa, ubos ang aton nga pundo. Grabe ang mga trabaho karon sa aton nga national government sa pag-reconstruct sa mga puluyan diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ti ang probinsya nato nagpainamang gani, nagpainto sa nagligan nga simana sa 50 milyones ka pesos para makal sa mga roofing materials para sa Southern Negros, no? Para mapangatag sa mga katawhan. Ang kada probinsya kuha naman may mga pundo man nga ginpain sa mga materials. Ang sa national government gipagwa ni augmentation naman lang ni gani. Augmentation para nga at least kaangkon sang temporaryo nga maistaran ang mga kultura naton nga nawasak gid ang ilang balay. Wala na kita banwa sa nagakigong oras di sa aton na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Reports afternoon edition of the night. Kita karon sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Responsable nga dog owner bilang nagapanag-iya sang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga
posibleng mahulog sa pagkabulag. Ika-4, tetanus. Ika-5, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio
Bumbo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imusugo kag may kinaugali nga nasanto. To all Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin, magpakailanman.
kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya karon. Mahidaiton nga adlaw sa inyong mga utod kag malipayon nga pagpamati sa aton tanan. Yari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa gihapon ini ang inyo abyan sa kahanginan si Sister Ameline Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Kag upod man diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari si Father Francis Perez. Pura paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Sa paghatag sang iya panugdaon sa aton tagpadala sang iya kasaysayan sa siningation. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw gid naton si Father Francis ang isa ka maayong adlaw kag Happy Feast Day of the Holy Family. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ari naman kita liwat. Si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo nga alagad kon may igasugo kag abyan sa kahanginan. Pod naton sa gihapon Sister Ameline kag ang tanan naton nga katapo sini nga istasyonan sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton pamilya. Special gid nga pagpanamyaw sa matag pamilya nga matutom gid nga nagaupod sa aton sa sini nga programa. Happy Feast of the Holy Family. Upod kay Doming, aton ipangamuyo ang iabugos na pamilya. Mangamuyo kita para sa paghidait sa mga panimalay. O Dios nga amon amay, imo ginatanyag sa amon ang sulundon sang Sagrada Familia. Kabay pa nga sundon namon ang ilang mga bertudes, kag maghiliusa kami sa imo paghigugma. Agud madangat namon ang himaya nga langit nun, dira sa imo puloy-an. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton karon ang pagsaysay ni Doming sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Pamatian naton ini paagi sa isa ka drama. Magahatag man dayon si Father Francis sang iya mga panugdaon. Dear Padre, tawgan ako sa ngalan Doming, nagapanuigon sang 40 anyos, may asawa kag 2 ka mga anak, isa ka babayi kag isa ka lalaki. Ang pagayuan ko sang panugdaon sa imo, Padre, natungod ini sa akon asawa, nga pamatyagan niya sa akon, Padre, do pabaya ako nga bana kag amay sa amon mga anak. Tungod hindi akong ang tipos ng tao nga palahambal kag palak-palak. Pero wala man ako nagapabaya sa akon panimalay kag sa akon pamilya. Kag good provider man ako sa akong mga anak sa ilang mga kinahanglanon. Agud namang pa ninyo ang tanan, ari ang akong pagsaysay. Nagano-ano ka man imo ya Doming man? Kita mo naging nga
13 anyos pa lang si Marco. Nga gusto mo ya nga kung ano ang ginaobra mo dire sa balay, ginapaobra mo man sa iya. Pila man ang magkuribod ang aton bata yaman? Ay, sus, Lalaine. Anong gitobra inahaw? Aho nga magpanag-ob. Kag magbulig-bulig sa pulo pamande dili sa sulod sa balay. Ti, mabugat kid balay na. Mayo na lang naisa sa magsagad sa saguyat sa cellphone. Aga pa, cellphone ang ginakuti niya. Babae ilan da balang bata? Naluoy kuya sa ila magpaobra. Kag isa pa, masarangan taman ha. Masarangan gani. Pero saan pa sila matuon? Ha? Gusto mo nga sa pagdako nila, wala sila sa manahibalaan? Nagatigulan na kita. Gani ang anak mo nga babae, kinahanglan, tudloan mo na sa ulobrahon diri sa sulod sa balay, para nga sa ulihi, hindi na sila mabudlayan. Masabi kami nga nagalalisay sa asawa ko, Padre, bagod ang gusto niya, hindi ko na pagsuguho ng mga bata o kung paubrahon sa sulod sang balay. Ang wala lang niya mahibalaan, Padre, nga ginahimo ko ini para man sa ila sa pinakaadlaw. Tugod wala man sila matawo nga maayong ila kabuhi. Tubtubi sa kadlaw sila sa pagpadayon ko pagit. Oy, Duming, dali. Kadtuan sa si Inday sa eskwelahan. Gindala siya kuno sa klinik. Kay naglagsanay sila sang classmate niya. Tinakadasma siya kuno. Kag naghagmak gid. Nagdugo gid ang tuhod niya kag siko. Amo man kunong baba niya. Abi ko anay kung ano gid. Hindi na siya maano Ay nga daw wala kayo nabalaka sa bata kaya Duming haw. Wala ka kabate sang ginhambal ko. Gindala sa klinik si Inday. Kabati gani. Lalaine, kung magamo sila nga jutay malanga butang, basta gani mga bata among istoryahan, dayon mo gidya palak-palak, nagkasala-sala kagid. Hindi na makapayo sa imo, kag sa ila man. Pabayis sila nga mapilasan, kay gamay man lang na, kag mabulong man ang dayon ina. Parti ina sa ila pagkabuhi diri sa kalibutan, kag paagi sila, mapabakod man sila. Ay, ambot sa imo Bahala ka da Oh, wala ka gidya balas ng kabalaka sa mga bata mo ya mo. Ano ka imo yung klase sang amay man? Do wala ka sa papulikid sa mga bata mo. Amo sinama sa nga nagkakatabo sa amon, Padre. Magkatuhay ang amon pagdisiplina sa ngakon asawa sa amon mga anak, kag sa masami, amo inang ginahalinan sa amon paglalisay. Padre, gusto ko nga maging independent ang akon mga anak. Apang ang akon asawa, lain naman niya ang gusto niya nga matabo. Ano ba lang maayo ko nga buhaton sa akon asawa? Para makaangkon man kami sang kalinungan. Hulaton ko kit ang laygay mo, Padre. Madamo kit nga salamat, kag ang tagpadala, Duming. Usually, Subong aton Christmas, nga ginpili ang starting sulat from ni Doming. Thanksgiving, Doming, Christmas, New nagapamati Year, ka it's really a dira. family Okay, si gathering. Doming, 40 anyos, kag may 2 kabilog nga kabataan. Ginasiling diri nga si Doming, silent type. Hindi pala hambal. Pero sa mga tigulang, labing hinigugma nga mga kauturan, ang ginasiling nila diri permi, ang madalom nga tubig, madalom nga linaw, mahipos. Pero ang magahod nga suba, manabaw. Ini ang akon nga hatag iyang adjective para sa kay Doming, kay hindi siya pala hambal. Ang iya naman iya nga problema, amo ang iya nga asawa, kag ang iya man nga kabataan, nga nagadepende lang sa iya nga asawa, nga overprotected ang ilang nga kabataan. Si Father Francis, basi malipat ako, Perez, ang inyo abiyan sa kahanginan, kag nagasiling sa inyo, nga 40 anyos siya, si Doming, kag ang Iloy, ang iyang asawa, hindi niya gusto nga patrabahoon ang iya kabataan sa sulod sang balay, apang lain ang pag-brought up iya ni Doming sa iya kabataan. Doming, congratulations.
Kaayo gid sang imo nga disposisyon bilang amay. Kay luyag yan ni Doming nga ang iya nga mga kabataan niya makahibalo na mag-obra bisan gamay pa. Kay nakita man ni Doming ang sitwasyon sa mga kabataan ka mga pamatan-on subong. Nga halin sa aga pakadto sa gabi cellphone. Morning kag evening cellphone. Amo ina nga ginatudloan niya ang iya nga bata bisan sa pagsag-ob sang tubig, ano nga bululigan sa sulod sang balay, apang ang pinaka problema karon amo ang iya asawa kay hindi gusto sang asawa ni Doming nga ang ila kabataan paobrahon. As if nga pakanon lang, no? So amo ina nga para iya kay Doming kinahanglanon gid nga makabalo sila mag-obra, tudluan sang ulobrahon sa balay, para sa ulihi kabalo sila magpangabuhi. Tuod-tuod ina Doming. Sa subong nga panahon, kinahanglan ang kabataan makahibalo magpangabudlay. Hindi lang kay pakanon hasta mintras. Sa waay pa ako makapadayon, sa sinisulat ni Doming, may nadumduman bala ako nga istorya sa isa sang akon sermon sang una. Naga-istar ni sila sa higad sang baybay, no? Kag adlaw-adlaw natural kay may ang pasagad sang baybay may mga panagat. Kag may tao dira iya nga may dako sa iya nga kapital, kag amo na may pambot siya, kag may mga tripulante man siya, kag adlaw-adlaw nagadungka na sila sa pagpangisda sa gabi. Ang tao nga ini adlaw-adlaw nagapalapit sa tag-iya kag nagapangayo isda, no? Ginatagaan man siya sang isda. Apang sang ulihin na nga amo ining routine nga nagakatabo nga nagasalig nagidlang ini nga tao adlaw-adlaw nga mangayo lang sang isda. Pagkadto niya isa ka adlaw gintagaan siya sang tag-iya sang taga. Kaintsindi ka mo, labing hinigog mga kauturan, base ang taga-syudad na diyaway kaintsindi sang taga, no? Pero ang taga amo niya ginausar sa mga fishermen nga bunit nga dira ginabutang ang paon sa taga nga kon kanon gani isang isda ang among paon butongon sa mangingisda, matrap siya ang ibaba, ang taga makon sa ibaba. Now, siling sang tao, isda ang ginapangayo ko, taga ang ginhatag mo sa akon. Siling sang tag-iya, sinyanoy, taga ang ginhatag ko sa imo subong, agod nga makahibalo ikaw magpamunit. Kay base sa dason nga adlaw waay na ako, kagway na sang imo, so waay na sang mahatag sa imo sang isda, makahibalo na ikaw magpamunit paagi sa taga, agod makakita ikaw isda. Now, mulang inaakon nga masiling Doming, kag sa tanan nga tagpalamati, kag sa imo mismo asawa, nga kinahanglan gid nga tudloan ang mga kabataan sa pagpangabudlay. Now, look, ang madamo nga mga manggaranon, mga panimalay nga bastante sobra sa ila pagkaon, ni even magpanghugas ang kutsara kag iban pagid, ang mga kabataan waay nagahimo sini, salig sa maid, kag iban pagid nga kabulig sa panimalay. Kag pagkatapos mapungko lang na sa lamisa, malakat na tapos kaon, waay na nakabalikid kung anong dira. Now, magaabot ang tion, nga mapatay ang ginikanan. Kag sila iyaway man makatapos ang ila nga pag-eskwela, waay sila obra. Ti kay waay sila sinibalaan nga obra, ano ang ila nga buhaton? Ti sa mga manggaranon, kalabanan gid sa ila kabataan, kag sa mga apo, kay waay sang kurso, waay sing obra nga nahibaluan, agod mas mahapos para sa ila, ibaligya ang mga kadutaan, ibaligya ang mga balay kag iban pagid nga propiedad agod makauyat sang kwarta. Ti amo ina, Doming nga siling ko sa imo, congratulations gid sa imo. Kag sa imo asawa, kinahanglan nga magtuon ka. No? Kailan marunong ka, sa isa sa amon sa unang ekspresyon sa seminaryo, kailangang marunong ka sumayaw at kumanta, kay kun hindi lalangawan ka. Na, ti amo man ina, at ay, hindi pag-spoiled ang imo nga kabataan. Tudloy sila. Katulad sang natabo dire. O kita mo nagpalak-palak ka na gani ho. Ang imo bata to, nakadagpa sa eskwelahan, bangod sang lagsanay,
kagindala sa klinik. Sus, dumaano ka na gid imo iya kag ginbira pa nimo iya si Doming, ano ka na natural lang sa iya nga reaksyon nga natumba na ang bata. Siya, bahin niya sa iya nga pagkabata, hampang na nila nga kabataan niya, pero ikaw iya tiya, yabaw do sa maano ka na gid imo iya kapalak sa imo, no? So, amo ina nga Doming padayo na ina. Kay ang asawa mong ini kapurog-purog, no? Akigan lang ikaw pero ay kabalo nga insakto gina ang imo nga ginahimo Doming. Ka-OA o kon overacting sang imo nga asawa. Sige aya Meng, sige ang imo iya nga maayo iya nga ginasugdan sa imo kabataan Kay paagi lamang sini, dira sina sa ulihi. Magadako ini nga mga kabataan nga responsable para sa ila nga pangabuhi sa ulihi. So, Meng, salamat gid kag sa inyo tanan. Ginikanan nga nagapamati subong. So, palihog. Inang tudloy ang bata magtrabaho, hindi magtinamaran. So, si Father Francis, gihapon, nagapaalam sa inyo, kag nagatamyaw sa inyo sa gihapon, sa maayo gid nga pagpamati. May God bless us all. Madamo gid nga salamat, Doming, sa imo pagpasakop sa imo istorya sa kabuhi. Doming, ang imo palaligban nagapadumduman sa aton sang iban man nga pamilya nga may ara man sang ila mga palaligban. Kagani, samtang kita nagasaulog sang kapiyastahan sang Holy Family, himuon naton ang disposisyon ni San Jose, Maria kag ni Jesus dira sa ila pagbayluhanay sang ila kaayo kag maayo nga buot sa isa kag isa. Ang aton pagsaulog sang piyesta sang Sagrada Familia sang Nazaret nagapadumdum gid sa aton nga ini sila indi iban sa aton kay sila man nakaagi sa mga pagtilaw kag kasakit apang ang ila pagtahod sa Dios, ang ila pagpasulabi sa iya kabubuton, ang nagpalapit sa ila sa Ginoong Dios kag sa isa kag isa. Magalaom ka nga ipangamuyo namon sa Ginoo ang imo mga intensyon kag ang imo mga kabudlay mapahagan-hagan. Subong man ang pagpangamuyo naton sa tanan nga pamilya nga nagaupod sa aton, kabay pa nga ang Ginoo magtipig sa matag pamilya kag magbindisyon sa ila dira sa iya paghigugma kag sa pag-alagad sa isa kag isa. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa kapamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord,
Help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, unborn child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life, Mother, let me live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me, and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang mangaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kung may sosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan gidyang maisog para bla ang tanan ko, Rogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Sin is multiplied very easily throughout the night in every part of the world. Thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad. And to top it all, more young people frequent in internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is dangerous? Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Ernaes, Henares Streets, 6000, Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. We are the church and we are young. That's why within we know it can be done. Ginapasalamatan ko gid ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Subong man ang tanan nga nagabulig, agud nga ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton collaborators kag benefactors, tubtub na lang anay kita diri mga utod kag magabali kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa among gihapon nga takna kag istasyon sa aton radyo. Kabayng ang bendisyon sa aton mahal nga Dios magpabilin sa tagsa ka miyembro sa aton pamilya. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, Merry Christmas and advance Happy New Year. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City.
O kung Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo
bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigo pa sa toilet. In fact, ginpahayag sa... And kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa takna alas 6 ang gabi. Mayong gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Evening Edition diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 26 sa bulan sa Disyembre siningit 2021. 6 days to go. New Year na mga kabombo! Kaya sa ato naman nga mga headlines. Kadto kita sa ato nagapanguna nga balitan lokal. OFW sa New Jersey, USA kag Jalalabad, Afghanistan. Ginlaragway kung paano nila ginaselebrar ang Pasko. Pagsaulog sang bagong tuig sa New Jersey, USA, parehas lang sa Pilipinas. Apang wala sang palupok suno sa OFW. Pandemic pagyapon. That sa Negros Occidental nagsaka na sa 45 santo sa data sang PDRRMO. Relief operation sa mga biktima sang bagyong Odette sa Southern Negros sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated nagapadayon. Pagselebrar sa New People's Army sang anibersaryo
Sini nga adlaw ginakabig nga normal sang militar. Sa naman nga balita national gobyerno, ginahimo ang tanan agud mabalik ang power supply sa mga lugar nga labi na apektuhan ni Bagyong Odette. Mga patay bangod sa Bagyong Odette nagdangat na sa 378. Presidente Rodrigo Duterte ginpasiguro nga magamit ang tanan nga ginpain nga pondo para sa mga biktima sang Bagyong Odette. Sa balita international, malawig nga volcanic eruption sa La Palma, Spain natapos na. Sa balita sa hinampang, Filipino volleyball player nga si Mark Espejo kag iya nga team daog sa Men's All-Star Games sang Japan V-League. Sa balita sa entertainment, miyembro sang BTS nga si RM kag Jin nagpositibo sa COVID-19. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang gabi. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga mga nagapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyo nga mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita, upo lang mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kagkaroon kadto na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Una kita na isa kabahin pa sa aton nga Christmas around the world sa New Jersey, USA. Ginpayag sang Bombo correspondent sa New Jersey, USA nga padayon ang kasadya sa mga pumuluyo sa New Jersey kadungan sang selebrasyon sang Pasko sa piyak sang nagasaka nga kaso sang COVID-19 bangod sa Omicron variant. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Maricel Gamacorta, ginpayag sini nga apisar sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pungsod Amerika, wala sang ginpatigayon nga lockdown. Samtang kabahin sang obserbasyon sini nga wala pagsuksok sang face mask ang iban nga nagatambong sa misa, wala man sang ginpatigayon nga simbang gabi sa New Jersey. Kadungan man sang pagselebrar sang Pasko, madamo sa mga pumuluyo ang nagtravel agod magselebrar sa iban nga mga lugar. Santo sa data, mayara sang kapin 109 million ka mga pumuluyo ang nagpahayag nga maga-travel kadungan sang Pasko bangod sini nagpagwa man ang gobyerno sang Estados Unidos nga likawan ang pagbiyahe kasunod man sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Plano man kuntanin nila sang iyang abana nga magpadulong sa Rome, Italy. Bangod maduha naman katuig nga wala nakita sang bana sini ang pamilya sa pungsod Italy. Apang wala na lamang sila nagdayon bangod man sa pagsaka sa konsa nagasaka nga kaso sang COVID-19 sa European country sila bina sa Italy. Ginpahayag man ni Gamacorta nga lain-lain man ang paagi sa mga tawo nga magselebrar bangod man sa ilang nga mga relihiyon. Suno pa diri, Happy Holidays ang ginahambal sa tion nga mag-greet sa adlaw sang Pasko. Sa tion nga hindi masiguro kung ano ang relihiyon sang ginatamyaw, magluwas na lamang kung nasiguro nga Katoliko ang ginatamyaw. Samtang ginpahayag man ni Gamacorta nga sa baylo nga magpatigayan sila sang Christmas party sa grupo nila nga mga Pilipino, nagtipon sila sang pondo agad ibulig sa mga naapektuhan sang Bagyong Odette. Usually, Christmas, starting from Thanksgiving, Christmas, New Year, it's really a family gathering. Traditionally, nag-travel to meet with families, from states to states. So, although nakaanda na nga the families gather. Ang kaban sa pagpayag ni Maricel Gamacorta, direkta sa New Jersey, USA. Samtang sa Jalalabad, Afghanistan, gina-enjoy lang sa mga Filipino nga yara sa Afghanistan ang espiritu sang Pasko pinaagi sa pagtipon kag pagsinadya. Suno kay Bombo International Correspondent Joel Tunggal, nagtrabaho sa Jalalabad, Afghanistan nga nagpatigayon sila sang kahapon sang Christmas party sa eastern region sa Afghanistan nga Jalalabad. Gin-enjoy sa mga ini ang selebrasyon nga ululupod pinaagi sa simple nga pagsalo-salo sa mga putahe nga ginlakipan sang barbecue, kanding, manok, spaghetti, kasubong man sang tradisyonal nga Afghan bread. Ini ang ginalakipan man sa mga ilimnon kag prutas. Pahayag ni Tunggal nga nagapabilin ang espiritu sang Pasko abisan pa man magkadto ang mga Pilipino kag bisan malayo pa sa mga pamilya. Suno kay Tunggal sa 13 katuig sini nga sa pungsod, sang 2018 lang ini nakapauli sa Pilipinas sa pagselebrar sang Pasko kag bagong tuig, gani 12 na ini katuig nga sa Afghanistan nagasugata sang okasyon. Hindi naman importante sno diri kun eng grande o kun simple lang ang selebrasyon, bangod ang importante nga mapabatsyag ang espiritu sang Christmas subong nga Yuletide season.
Dugang pa sini nga bisan nabudlayan ang mga Yes, dyan Pinoy po kayo na agyan sa bagyo. ah, Nagakabalikatan o kung nagabalikatan man ang mga ini o kung nagatamdanay, ilabi na sa adlaw sang Paskwa. Suno kay tunggal 18 sila tanan ang ululupod nga nagselebrar kung sa diin duha sila ang nagatrabaho sa Halababad. Pahayag sini nga 12 sa mga ini ang rehistrado sa Pakistan Embassy samtang ang may 4 naman nga nagdugang nagikan sa lain naman nga kumpanya. Suno kay tunggal wala nagselebrar sang Pasko kag New Year ang mga Afghan nga mga Muslim apang pila sa mga ini ang nagaupod man sa pagsaulog sa mga Kristiyano. Kadungan sang Christmas Around the World segment sang Bombo Radio kahapon, ginpabatsyag man ni tunggal ang espiritu sang Pasko pinaagi sa pagtamyaw kaupod sa mga gintudoan sini nga Nepalese nga empleyado. Bago lang natapos yung gathering namin sa pag-celebrate ng Christmas, sir, dito sa loob ng UNHCR compound, sir. So far, sir, so good. Nag-enjoy naman kami lahat, sir. Meaningful lang, sir. Simple lang. May barbecue na kambing, saka manok. The spirit of Christmas, kahit saan ka naroroon, basta i-enjoy mo lang, sir, yung spirit of Christmas, sir. Kahit malayo sa pamilya. Ang kabahin sa pahayag ni Bombo International Correspondent Joel Tunggal, direkta sa Halababad, Afghanistan. Kadto naman kita sa aton nga New Year Around the World sa New Jersey, USA. Ginpayag sa Bombo Correspondent sa New Jersey, USA nga pareho lamang ang pagselebrar sa mga Pinoy kay mga pumuluyo sa New Jersey sang bag-ong tuig apang wala lamang sila sang palupok sabay lumayara lamang sang ginapatigayon nga fireworks display. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Maricel Gamacorta, ginpayag sini nga wala ginapahanugutan sang gobyerno sa New Jersey ang pagbaligya sang palupok. Ginalantaw man sini nga ang rason sini ang para sa seguridad kag malikawan ang pagluntad sang sunog. Suno kay Gamacorta, wala man ang mga Americans ang nagapati sa mga superstitions kaya isang pagpalupok sa tion nga magsugata sa bagong tuig agod matabog ang dimalas. Sunod diri ang ginahimo sa mga ini sa tion sang pagsugata sa bagong tuig ang pagsinggit kag pagsinaot. Samtang ginatag man sini nga nakadepende man sa estado ang pagdumili sa pagbaligya sang palupok bangod kaangay sang estado sang Pennsylvania ginapahanugutan ang pagbaligya sang palupok. So, kung sa New Year, it's similar to us nga nagabugtaw before midnight. We gather, we eat. Wala lang palupok, unlike sa, sa aton, or mga bawal ang palupok. So, but there are, usually ang kada towns, may nagapa-fireworks. So, ang mga tao nagalantaw na lang sang fireworks. Ang kabayan sa pagpahayag ni Maricel Gamacorta, direkta sa New Jersey, USA. Ginpahayag sa pinuno sa Provincial Management Program Division o PDMPD sang Negros Occidental nagdangat na sa 45 ang na-record nila ang casualty tugas ang bagyong Odette sa bilog nga probinsya. Suno kay Dr. Zifar Gerhardt Kailyan, padayon pa nga na-verify ang iban nga mga kaso agud matumod kung ano ang mga rason sa ila pagkamatay. Sa karon suno kay Kailyan ang confirmed nga report sang casualty sa Philippine National Police ang yara pa lang sa 27. Nagahulat pa lang sa dugang nga spot report ang Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nagikan sa PNP agud niya makompleto ang dako nga discrepancy sa records. Ang records ng PDRMO ang direkta naman nga nagikan sa mga local government units pinaagi sa ila tagsa-tagsa ka DRM offices. Patag ni Kailyan nga gina-validate pa sa karon kung ang mga na-record nga napatay gid man ng may kaangtanan sa bagyong Odette. Pahayag sa PDMPD head nga kalabanan sa mga biktima sa kalamidad ang mga nalumos, ilabi na ang mga nagkalaanod ang mga panimalay sa tubig baha. Suno kay Kailyan, ini ang tugas ang hindi pagpati sa iban nga mga pumuluyo bisan pa nga ginapanugyanan na nga mag-evacuate bangod sa posibilidad nga pagbaha. Aminado ini nga ang iban ang nagapawala lang bangod madugay na nga wala nakabaha sa ila lugar. Apang pahanumdum ni Kailyan nga dapat magpamati gid sa mga abiso ilabi na sa mga bagyo o kung kaangay sang bagyo nga nagadangat sa signal number 4. Suno kay Kailyan wala man sila sang nagkulang kasubong man ang media sa pagpahanumdum kasubong man ang palugyan nga magsunod kung may ginapatigayon nga preemptive evacuation. May iba naman nga mga Negrosanon nga napatay bangod sa nadagdagan sa mga sangasang kahoy o kung mismo natumbahan sini. Santo sa records ang PDRMO, ang apektado nga mga pamilya sa Negros Occidental ang nalakipan sang 56,674 nga mga totally damaged kag 200,157 nga partially damaged.
Ginpahayag sa Executive Director sa Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated nga nagapadayon ang pagpatigayon sa mga relief operations sa mga biktima sa bagyong Odette sa Southern Negros. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Dave Albao, masubo man ang pagsaulog sang Paskwa bangod madamo sa mga nabiktima sa bagyong Odette sang tinalikdan nga semana apang masadya bangod madamo man sang nagbuligay. Suno kay Albao ginatutukan sang ila organisasyon sa karon ang banwas sang kawayan ilabi na sa bulata nga labi man nga naapektuhan. Nagpadulong man sila sa syudad sang Sipalay agud nga magdulong man sang relief goods kapin 500 ka mga food packs na napanagtag sa mga ini kakapin ka mga pamilya ang nahatagan. Kinpahayag man sa mga ini nga labi nga kinahanglan sa mga pumuluyo ang matinlo nga mainom nga tubig bangod wala na mga ini sang makuhaan bangod ang mga bubon ang nakontaminate man sang tubig baha. Kinpahayag man sini nga lain na ang makita sa syudad sang Sipalay kasunod sang pagwaswas sang bagyong Odette. Samtang ginpahayag man ni Albao ngang apektado man ang mga sapat sa Danhugan Island sa banwas sang Kawayan kasunod man sa pagwaswas sang bagyo. Ginpahayag man sini nga nagdonate man sila sang generator sets bangod wala pa nagbalik ang supply sang kuryente sa banwa sa nasambit nga banwa. Samtang nagpahayag man ini nga i-antisipar ang mga hitabo kaya isang bagyo bangod nagaliwat ang mga ini kag pagpreparar sang kaugalingon para diri. Suno pa kay Albao dapat nga magboto sa nagahilapit nga eleksyon sa mga kandidato nga may pagtamod sa climate change. Nagpanawagan man ni sa mga pumuluyo nga makigbahin sa mga aktibidad nga may tinutuyo nga pag-amlig sa palibot. Kinpahayag man ni Albao nga sa luyag magbulig sa mga biktima sa bagyong Odette mahimo nga ipaagi sa Negrosanon Young Leaders Institute. Madamo sa mga organization na nagabinuligay sa buong Bombo Andrew, ang amon na foundation, pila kami mga 20 guro ang mga staff nga sa communities, damo man dito sa ilang area dito sa South, affected man ilang mga pamilya man, pero damo sa pagabulig nga mga individuals organization sa amon nga network. Kadamo sang mga sobrapulo guro ka organizations kabinuligay tapos isa sa iban nga adlaw sila naman ang nakatoka nga maghatag sang food packs. Si Dave Albao, Executive Director ng Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated. Samtang ginpahayag naman sang Advocacy and Project Officer sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation o PRRCFI nga madamo man sang nagpanangat sang bulig. Sunod kay Erin Canto paagi sa gahom sang social media, madamo man sang nagpadangat sang bulig kag ang Negrosano Young Leaders Institute ang nagacentralize sang tanan nga donasyon agod yung makalabot ang bulig sa tanan nga nagakainahanglan. Sunod pa diri ang micro, small and medium enterprises ang nagpadangat man sang bulig sa typhoon victims. Sunod kay Kanto, makita gid ang bayanihan spirit sa mga Pilipino sa tion sang pagtilaw. Gibayag man sini nga agud mayara sang sustainable nga kuwaan sang tubig. Ang residente nga biktima sang bagyong Odette nagdonate ang mga inisang water filters. Nagpanawagan man ini nga suportahan ang mga lokal nga produkto kag magboto sa mga kandidato nga nagpamati sa science kag pag-amlig sa palibot. Yes, not only PRRCFI but we are so thankful for the community dyan dito sa Bacolod nga. Kasi bulig, it's actually composed of friends, of family nga gusto nga mag-pitch in. And when we posted, kinalan bulig ang community ta sa Kawayan, sa Bulata, donations were coming in, wala gid hesitance nga magbulig. So, not only our organization, pero man iba nga organization dito sa Bacolod, especially the Negrosanon Youth, a Young Leaders Initiative. Ang kabayan sa pahayag ni Erin Canto, Advocacy and Project Officer sa Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation. Ginakabig na lang ang normal nga adlaw sa 303rd Infantry Brigade ang ika-53 ka anibersaryo sa CPP-NPA subong nga Desyembre 26. Sa interview sa Bombo Radio kay 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, ginakabig na lang nila nga normal nga adlaw ang anibersaryo sa NPA apang handa man sila sa miskin ano nga tion. Suno kay Pasaporte, hindi naman capable ang mga rebelde nga magpatigan sa mga makamamatay kag makahalalit nga buluhaton bangod nagnubo ang ilang kusog sa madamo nga nagkalamatay sa unang mga engkwentro subong man sa ilang sitwasyon sa bukid bangod sa bagyo. Apang padayon nga ginaprotektahan sa tropa ang mga KAFGU. Ilabi na sa Tuboso kag Escalante nga amo nang inbiktima sa mga NPA sang nagliligad. Sunod diri kun lang tawon ang sitwasyon sa karon kun ikumpara sang 1990s, amo gihapon ang preparasyon sa tropa kag field units sa padayon sila nga magabulig tub-tub sa ila masarangan.
Usual, we treat it, treatment namon normal na sa amon nga naga-ready kami anytime, no? Ang insulin ko daw, hindi naman capable na sila nga big-scale offensive or mga hostile actions ang NPA. Ang naba naman yung strength nila diri, so we treat it as a normal, ang pag-ready, no? Ang kabayan sa pagpahayag ni Trio 3rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Samtang sa maayo nga balita, bilang nagaisahanon nga radio network nga may nationwide promo sa 2021 nga may total prices nga 20.5 million pesos, kadungan sang pagpangatubang sang pandemic kag kalamidad sa tuig 2021. Ang Bombo Radio Philippines ang pilan sa hindi malipatan nga tuig pinaagi sa Christmas Day Grand Draw sang 1-2 Panalo Park 20 nationwide promo kung sa diin nabunot gikan sa ginatos kalibo nga mga entry centers ang ika-74th nga Bombo Millionaire. Ginlawag sa FDA representative nga nag-supervise sang Grand Draw ang pinakabag-o nga Bombo Millionaire kag ini si Maria Isabel Ballesteros. Sa 66 anyos nagikan sa Santa Luciana, Cagayan City, pinagi sa Bombo Radio Cagayan. Ang ating winner ay gumamit ng Rexona bilang promo purchase. Siya ay may last 4 digits ng kanyang numero, 8258. Congratulations sa ating bagong milyonaryo mula sa Santa Luciana, Cagayan, Maria Isabel T. Ballesteros. Ang kabayan sa announcement sa grand prize winner nga si Maria Isabel Ballesteros. Magluwas sa grand prize winner sang 1 million pesos, ang network ang nagpanghatag man gikan sa total prizes nga 6 million pesos sang apat ka mga regional prizes nga 50,000 pesos para sa mga promo participants nga maswerte nga napilian ang mga entries. Ang apat ka nagdaog ang ginalakipan nanday nagikan sa Luzon paagi sa Bombo Radio kag Star FM Dagupan amo si Leo Bernal sang Bulusan, Dagupan City nga naggamit sang silver swan proof of purchase. Sa rehiyon sang Visayas paagi sa Bombo Radio kag Star FM Cebu amo si Jenny V. Diamante sang City of Fatima, Cebu City ang iyang proof of purchase amo ang Orocan. Para sa Mindanao region pinaagi sa Bombo Radio Butuan nga si Chinky Suday sang Purokwan, Duungan, Butuan City kung sa diin ang iyang proof of purchase amo ang Rexona. Pag sa NCR naman, paagi sa Star FM, Manila amo si Jerson Paulo Agbayani sa Pagkalinawan Street, Ibayo, Tipas, Taguig City, ang iyang proof of purchase amo ang Silver Swan Sukang Puti. Magluwas ang nagubatan para sa 1 million pesos kay tig 50,000 pesos sa mga regional prizes. Gin-award man ang guaranteed cash prize nga 15,000 pesos, 10,000 pesos kag 5,000 pesos sa mga winners na gikan sa 24 key cities kag provinces kung sa diin nahamtang ang Star FM kag Bombo Radio stations. Diri sa Bombo Radio kay Star FM Bacolod, ang nagdaog sang 5,000 pesos amo si Sophie Mar Lapuos sang Purok Santo Domingo, Barangay Handumanan, Bacolod City. Para sa 10,000 pesos si Rona Villavert sang 22 Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City. Kag para sa 15,000 pesos amo si Shady Ann Sayon sang Purok Kagaykay, Barangay 2, Bacolod City. Dako man ang pagpasalamat sang 10 anyos grade 3 students nga bata nga babae nga siya ang nalawagan bilang first guaranteed prize winner. Dako naman nga kwarta para sa iyang 15,000 pesos nga nadagan. Ngayon naman igahatag siya Iloy kag lola. Payag sang bata nga padayon pa siya nga magasulat sang entry sa liwat mahatagan sang tsansa sa pagdaog. Masulat ko para magdaog ko. Imo nga nadagan akin si Mary mo na yata kag ano ang imo nga magagamitan sa na. Ay mama ka kay Lola. Maraming salamat nga nagdaog ako. Number 1 ang Bombo Radio. Ang kabayan sa pagpahayag sang first guaranteed prize winner nga si Shady Ann Sayon. Samtang tuman man ang pagpasalamat sang lola ni Sayon nga ginkilala kay Elena Novicio sa pagdaog sang iya nga apo. Suno kay Novicio, yara si Shady sa iya nga luyo bangod siya ang nagakuha sang module sang apo kag nagatudlo. Payag sang lola nga insakto gid ang pagdaog sang iya apo bangod naguba ang atop sang ila balay kasubong man ang banyo bangod sa bagyong Odette kag tubtob sa karon wala pa makayo. Si Novicio maukod man nga interest under sa mga promo sa Bombo Radio kag payag sini nga nabayaran sini ang ilang nga duta sa bulig man sa mga nadag-an gikan sa nagkalain-lain nga promos. Salamat, ginadami nga salamat sa 1 to Panalo Part 20 sa Star FM kag Bombo Radio. Dako gid nga salamat. Anong plano pa sa daog tala? Para sa skiller pag ang amon nga ibalay kay pato tapos ang amon nga banyo da naguba na sa pagbagyo.
Ang kabayan sa pagpahayag ni Elena Novicio, lola ni Shady Ann Sayon. Ang mga sponsors para sa 1-2 Panalo Year 19 promo ang ginalakipan sang Silver Swan, Orocan Rexona, Alfonso Brandy, R. Florete Pawn Shop, kag Jewelry, kag Panyawan. Madamang salamat sa tanan naton nga loyal promo sponsors, kag magkakitay naman kita sa masunod nga tuig sa 2022. Samtang dako papasalamat sa third guaranteed prize winner sa Christmas Day Grand Draw sang 1-2 Panalo Part 20 nationwide promo, kasunod nga malawagan nga tagdaog. Gipahayag ni Sophie Marlapuos sang Purok Santo Domingo, Barangay Handoban, Bacolod City, nga dako na nga mabulig sa iya ang 5,000 pesos cash nga iya nadagan. Sunod diri nagapanghugas sini sang pinggan, sang mabatian niya ang paglawag sa pangalan sini bilang tagdaog sa Grand Draw. Nagapati man ini nga kung may sakripisyo, madamo man ang mabalik, gani gin utihan sini ang paghimo sang entries. Ginpahayag man sini nga masami man ini nga nagdaog sa daily draw sa mga promo sang Bombo Radio. Suno kay Dapuos, may dugbaka naman ini sang plywood, bangod apektado man ang ilabalay sang pagwaswas sang bagyong Odette. Magpasalamat gid ko kay na ako ang nagabutan, lalo na kauna-una sa kay Lord. Kay gi-blessing gid ko ni Lord nga nagdaog ko sa 5,000 sa kadamo-damo nga entry. Nagabuta gid ang ngalan ko kay guro need gid namon kay napiktado gid kami sa pagbagyo. Kay akong kusina guba gid siya number 1. Amo gid na problema ko nga biskan plywood lang makabakal ko, biskan paano nga masira ko gid siya kay open gid sa. So thank you sa mga Bombo Radio, sa sponsor kami staff. Ang kabahin sa pagpasalamat ni Sophie Marla Puos, third guaranteed prize winner sa Christmas Day Grand Draw sang 1-2 Panalo Part 20 nationwide promo. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, ginatudlo sa humiliya sa subong nga Domingo nga kitatanan ang gin-isa ka pamilya. Sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish, ginpakigbayan sini nga isa ka pamilya sagrada kaupod si Jose Maria kag Jesus ang pamilya, Sagrada Familia ni Jose Maria kag Jesus. Pinasiling ko nga malapit gidini sa aton tagipusoon, kay kita tanan we belong to a family. Kada isa sa aton nisilibrar naton amo ang pamilya, Sagrada Familia ni Jose Maria kag Jesus. Pinasiling ko nga malapit gidini sa aton tagipusoon, kay kita tanan we belong to a family. Kada isa sa aton nisilibrar naton amo ang pamilya, Sagrada Familia ni Jose Maria kag Jesus. Pinasiling ko nga malapit gidini sa aton tagipusoon, kay kita tanan we belong to a family. Kada isa sa aton nisilibrar naton amo ang pamilya, Sagrada Familia ni Jose Maria kag Jesus. Pinasiling ko nga malapit gidini sa aton tagipusoon, kay kita tanan we belong to a family. Kada isa sa aton nisilibrar naton amo ang pamilya, Sagrada Familia ni Jose Maria kag Jesus. Pinasiling ko nga malapit gidini sa aton tagipusoon, ni Jose Maria kag Jesus. Pinasiling ko nga malapit gidini sa aton tagipusoon, kay kita tanan we belong to a family. Ang kabayan sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 44 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Ato na nabatian ang aton mga balita lokal, karon saylo na kita sa detalye na sa aton na nagapanguna nga balita national. Nangin malinong sa kabugusan ng paghiwat sang Paskwa. Kaya wala sang na-record nga untoward incidents ang Philippine National Police o PNP. Sunod kay PNP Deputy Chief for Operations, Lieutenant General Israel Efraim Dixon, ngay lagin pasanyag ang security operations sa good masiguro nga nangin matawhay kag malinong ang pagsugata sang Paskwa tubtob sa pagsugata sang bagong tuig. Ginpahanumdum sang PNP ang tanan nga mga police commanders nga istrikto nga ginaobserbahan ang mga operational guidelines sang Uplan Ligtas Kapastuhan 2021 kay siguruhon nga masunod
sa gihapon ang minimum public health standards ilabi na sa mga public places. Ginpahayag ni Dixon nga ginmando na ni PNP Chief General Junardo Carlos ang enhanced security operations antes ang pag-abot sang Pasko kag bag-ong tuig. Kalakip diri ang pagpasanyog sang police visibility sa mga lugar nga ginalauman nga pagadugukan sa mga pumuluyo kaangay sang mall, simbahan kag iban pa nga mahimo kadtuan. Kinahimo na sang gobyerno ang tanan nga masarangan agud nga mabalik ang power supply sa mga lugar nga tuman nga naapektuhan sang bagyong Odette. Suno kay National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRMC spokesperson Mark Timbal, target sang gobyerno sa masunod nga bulan sa Enero mai-restore na ang linya sa mga kuryente. Subong man nga pahayag ni Timbal kung hindi makaya sa masunod nga bulan, mahimo nga sa bulan sang Pebrero 2022 ma-fully restore na ang mga power supply sa nasambit nga rehiyon. Paathag ni Timbal, magluwas sa pagbalik sang supply sang kuryente, prioridad man sang gobyerno ang pagpatukod sa mga balay sa mga pumuluyo nga naguba bangod sa bagyong Odette. So diri unahon anay nga mabalik ang mga balay nga nagkalaguba kag butangan sang mga kuryente. Sa datos sang NDRMC, yara sa 150, nagikan sa 269 ka mga syudad kag munisipalidad na balik na ang power supply. Gipasiguro naman sang Department of Energy o DOE sa publiko, ilabi na sa mga ginwaswasan sa bagyong Odette sa Visayas, kag sa Mindanao ang mga fully restored sa Mayo 9, 2022. Sa payak sa madamo nga nangin kasyualidad sa pagwaswas sa bagyong Odette, gipasiguro sang NDRMC nga nakahanda ang gobyerno sa mga epekto sang bagyo. Santo sa pinakauli nga data sa NDRMC, yara sa 377 ka mga tao ang nagtariwan, 723 ang napilasan, samtang sa 62 ang missing. Santo sa initial assessment sa ahensya nagdangat na sa masobra 4 bilyones pesos ang damage sa infrastructure, samtang masobra sa 2,000 bilyones pesos ang nakahalitan nga gintugas ini sa sektor sang agrikultura. Nagdangat na sa 378 ang na-report nga nagtaliwan bangod sa pagwaswas ang bagyong Odette. Ini ang gin-report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o na NDRRMC. Suno kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, posible nga maglain pa ang datos. Bangod pa dayon nga gina-validate ang ginpatigayan sa mga otoridad ang mga record nga casualties na nagikan sa Central Visayas, ilabi na sa Cebu kag Bohol. Dugang pa ni Timbal nga yara sa 742 mga tawong pilason, samtang 60 ang missing. Yara sa kabugusan niya 3.9 million pesos ang apektado sang bagyong Odette. Gin-report man ni Timbal nga pila sa mga puluyo ang nakabalik na sa ilang mga balay. Gani nabuhinan na ang numero sa evacuation centers nga yara sa 1,198 sa karon. Sa datos ang NDRRMC, yara sa 478,963 ang mga balay nga naguba bangod sa bagyo. Ginabantang yara sa 16 billion pesos ang balor sang kahalitan nga na record sa infrastructure, samtang 3 billion pesos naman sa sektor sang agrikultura. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, gipasiguro ni Presidente Rodrigo Duterte nga magamit ang ginpain nga pondo para sa mga biktima sang Typhoon Odette. Kadungan sa pagbisita ni Presidente Rodrigo Duterte sa probinsya sang Cebu, nga tuman man nga naapektuhan sa pagbaswas sang bagyo. Apang wala na malikuan ni Presidente Duterte nga magpangakig bangod sa madugay nga pagpagwa sang pondo bangod sa stupid requirement nga pagpasa sang NDRMC sang damage assessment report antes sa pagwa ang pondo para sa mga local government units nga naapektuhan sang bagyo. Sa pasa pa ni Presidente, bangon sini, mas labi na lamang nga madugay ang kabudlayan sang biktima sang bagyo. Samtang kadto naman kita sa detalye na sa mga balita sa luwas sang pungsod. Una naman kita sa La Palma, Spain. Opisyal na gindeklara sa mga opisyales nga natapos na ang paglupok sang bulkan sa Spanish Island sang La Palma nga naguba sang ginatos ka mga puluyan kay naglapa akon malagpad nga mga kadutaan nga ginatalauma matapos ang 3 ka bulan nga nag-umpisa ini. Ang announcement ang patigayon kasunod sang napulo ka adlaw nga low level activity nagikan sa Cumbre Vieja volcano sa magamay nga isla kabahin sang Canary Island nga napahamtang sa northwest coast sang Africa. Wala man sang reported nga napilasan nga direkta nga maangot sa paglupok sang bulkan nga nagumpisa sang Setyembre 19 kung sa diin naguba sang molten rocks kasubong man nagdala
sang madamo nga aso nga may toxic gases sa hangin. Apang ini nga naguba sang 1,345 ka mga panimalay. Ilabi na sa western side sang La Palma, kasubong man sa mga eskwelahan, simbahan, health centers, sa mga farm irrigation infrastructure. Ang mahinay nga paghulag sang lava ang nag-cover sang 2,250 hectares sang duta, samtang ini ang nagailig sa Atlantic. Naapektuhan man sang paglupok sang bulkan ang plantasyon sang saging. Mga kalabanan nga pangitanan sang Las Palmas kaupod ang turismo. Ang paglupok ang ginupdan sang sunod-sunod nga pagtayog. Ang labing una nga natabo humalin sang 1971 kaya ginapiнаkalawig nga na-record sa isla ang ginapuy-an sang 83,000 ka mga tawo. 7,000 ka mga tawo ang ginpang-evacuate nagikan sa ilang mga puluyan kag madamo sa ila. Ang ginhatagan lamang sang pila ka minuto agad mag-impake sa ilang mga pagkabutang. Ang kahalitan niya nagtugas ang paglupok ang mahimo nga magsobra sa 900 million euros o kon $1 billion suno sa regional officials. Kag sa katapusan nga balita international, sa Rome, Italy, ginreport sa Italy ay katatlo nga sunod-sunod nga record tally sang kaso sang COVID-19 sang Sabado nga may bag-o nga infections nga nagdangat sa 54,762 kumpara sa 50,599 kada adlaw sang damlag lang suno sa Health Ministry. Ang numero sa mga coronavirus-related deaths ang nagdangat sa 144 nagikan sa 141 sang Biyernes. Naka-record ang Italy sang 136,530 ka mga nagtaliwan nga naangot sa COVID-19. Humanin sa tagumpinsa ang outbreak sa nakaligad nga tuig. Ikaduha ang pinakamataas sa Europe matapos ang Britain kag ikasyam sa bilog nga kalibutan. Naka-record na sa karon ang Italy sang 5.57 milyon ka mga kaso. Samtang kadto naman kita sa aton mga balita sa hinampang. Nangin madinalagon si Mark Espejo kagang iya nga team sa Japan V-League Men's All-Star Game. Yagin patigayon kahapon. Ginlutos ang team ni Espejo ang ilang nga nakasumpong sa score nga 25-22, 25-22, 26-24 sa All-Star Weekend sang liga. Ang Filipino volleyball player ang naghampang kaupod nanday ko ni Hiro Shimizu, Takahiko Imamura, kag Kenyo Nakamoto sang Panasonic, Shinichi Fukuyama sang J-Tech, Taishi Onodera sang JT Hiroshima, Masaki Oya sang Suntory, Tomohiro Yamamoto kag Vernon Evans sang Sakai, kag Yudai Higashi sang VC Nagano. Si Espejo sang FC Tokyo ang ginpili bilang kabayan sang V-League recommendations, samtang iba niya mga players ang ginpili naman pinaagi sa pagboto sang fans. Subong nga hapon ginpatigayon naman ang Women's Fan Festa. Kag sa balita sa entertainment, nagpositibo sa COVID-19 ang mga miyembro sang BTS nga sanday RM kag Jin. So sa ila ahensya nga Big Hit Music, si RM kag Jin ang gindiagnose nga may COVID-19 sang Disyembre 25 sang gabi. So sa statement sang kumpanya, pagbalik ni RM sang Disyembre 17 nagikan sa Estados Unidos, gilayon ini nagpaidalom sa RT-PCR test kag nagnegatibo apang nag-home quarantine ini gihapon. Antes ang iya scheduled release nagikan sa quarantine gintest ini liwat kag siya ang nagpositibo. Asymptomatic naman ang nasambit nga K-pop star. Disyembre 6 naman, nagbalik sa Korea si Jin kag nagpaidalom sa RT-PCR test. Apang kahapon sang hapon, nagsuprer ini sa mga sintomas nga daw kaangay sang flu, kag ginpaidalom siya sa test, kag ini ang nagpositibo sa virus. So sa ahensya, lunsay nakatapos na sang ila second dose ng COVID-19 vaccine, sanday RM kag Jin. Wala man ang mga ini nakakontak sa iba nga mga miyembro sang BTS pagbalik nila sa Korea. Nagpasalalig man ang kumpanya sang fans nga magapadayon sila sa paghatag sang suporta para sa madasig nga recovery sang duha. Sang Biyernes, una na nga nagpositibo ang isa ka miyembro sang BTS nga si Suga matapos nagbalik nagikan sa Estados Unidos sang Huwebes. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 6 minuto na lang nabilin magadangat nakta sa tak ng alas 7 sang gabi. Kaginya na nabatian ang kabugusan niya pagpanglagit sang Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 6:30
kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 26 sa buwan sa Disyembre sining tuig 2021. Antes kita magtako, patundanay panambalay ka ng aton yung mga headlines. OFW sa New Jersey, USA kag halalabad, Afghanistan, ginlalagway kung paano nila ginaselebrar ang Pasko. Pagsaulog sang bagong tuig sa New Jersey, USA, parehas lang sa Pilipinas apang wala sang palupok suno sa OFW. Death toll sa bagyong Odette sa Negros Occidental nagsaka na sa 45 santo sa data sang PDRMO. Relief operation sa mga biktima sang bagyong Odette sa Southern Negros ng Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated nagapadayon. Pagselebra sa New People's Army sang anibersaryo sini nga adlaw ginakabig nga normal sang militar. Sa balita nasyonal, gobyerno ginahimo ang tanan agud mabalik ang power supply sa mga lugar nga labi na apektuhan ni bagyong Odette. Mga napatay bangod sa bagyong Odette nagdangat na sa 338. Presidente Rodrigo Duterte ginpasiguro nga magamit ang tanan nga ginpain nga pundo para sa mga biktima sang bagyong Odette. Sa balita international, malawig nga volcanic eruption sa La Palma, Spain natapos na. Balita sa hinampang, Filipino volleyball player nga si Mark Espejo kag iya nga team daog sa men's All-Star Games sang Japan V-League. Sa balita sa entertainment, miyembro sang BTS nga si RM kag Jean nagpositibo sa COVID-19. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na lang nabilin magadagat na kita sa alas 7 sang gabi. 6 days to go before 2022. Kag sa katapusan, kami ang inyo nang intag balita. Bombo, Glorified Chario. Kag Bombo, Zaldi Foro the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Kakaroon sa aton nga Bombo News Analysis nga ginpadala sang aton maukod nga tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, lineman. Sa adlaw kagabi nga obrahanay ginagwanta ang kakapoy. Sa ibabaw sang poste abaga nagapalamuypoy. Mga lineman nga nagahingagaw kumpuni sa mga nagkalautod nga linya kag natumba nga mga poste. Sa tagsa nila kapag saka sa poste nga nagatangla, ginasugal ang kabuhi nga basi badula sa pagkakuryente o kon pagkahulog sa poste nga ila ginsaka. Sa tagsa ka nagaagi ang kalamidad kag madamo nga poste ang nagakalatumba sa higad. Sila ining wala pahuway, nagapangalagad lamang mapadali ang pagbalik sang kuryente sa komunidad. Apang imbes nga sila ang aton nga hangpon, mabatas pa naton sila nga mulayon. Tungod lang wala mahingagaw balik ang kuryente, aton lang kagalingon nga konbinyente ang ginainsyende. Tani kita mangin sensitibo man, manuto sa pagagwanta kay kinahanglan. Kalamidad wala naton ginapangayo, mga lineman sila gani, ang nalistan man apang wala nagareklamo. Ang ini pa una-una pananawan ang ginpadala ni Bernabe Acoyong sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kung ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils, ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan
sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis bituin sa langit o tanglaw, sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Welcome naman mga kabyanan diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Kita magalingaw sa inyo tungtong sa tagna nga alas 9 sa gabi sa pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana, mga ambahanon nga sakuna kag ambahanon man nga kung mabatian naton daw balik ka nga aton nga mga kapanahunan, no? Sa aton nga mga nagapamati dira nga mga lolo kag lola, no? Ipatukar naton subong ang pila ka mga ambanon nga makapabalik sa inyo nga memorya sa kung ano kamo sadto, no? Pagi sa sining palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Kag of course bukas na aton nga comment section sa nga Facebook Live sa nga Bumbo Radio Bacolod kag subong man sa aton nga YouTube channel. Para sa inyo nga mga greetings kag inyo nga mga request, no? Kag hingagan na din kamo kay parang hindi mapuno ang linya, no? Kag hindi mag traffic kay basi hindi mabasahan ang inyo nga mga mensahe. Okay, sige. So sa liwat upod sa inyong alagad manuglingaw sa tagsa ka Domingo, ini si Bombo Daniel Lecciones. Ululupod kita tubtub sa takna nga alas 9 sa gabi. This time mga kabayan, ang imbukada naton nga igadulot sa inyo nga ambahanon ang may tigulo balod sa baybayon. Sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, na nakahinon-anon. Hindi mo pala intay, na ang pagkungaman, na ang ay ang balot at baybayon. Isulat mo na intay ang buong mo, sa balas at tinilan, sining bato. Akong nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga sabay sa San
sasano pa, di mo ba't yagon, tago'y sang gugma, akon nga ginahandong, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sasano pa. Okay, amoy ito banwa ang aton nga pang imbukada nga kung sa mga kwan pa opening remarks, opening song no sa aton nga palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. This time kadto kita sa aton nga mga talamyawon nga gawon tani, wow, basta gani nga harana time na ara gadi naguso na din ang mga talamyawon nga sa pagkadamo-damo. Sa pagkadamo-damo nga mga talamyawon. Okay. Ato na rin nga ipasulo diri sa isa naton ka screen para nga mabasa naton sa gilayon ang inyong mga mensahe. Mensahe. Okay, ari na. Bawang pinakauna si Doc Paul Onyal. Good evening, Bumbudan. Kapamati kami ni sa Regent Pearl Alihis. May gabi lang da kay Mami Che kag Rex Ginon. Request ko dandansoy. Okay. Dugay-dugaya. Ay na Isabel, ari na, nagpaanak naman sang kuano, nagpaanak sa text. Ay na Isabel, may gabi Bumbudan, pa-shoutout kay Elsa Arsinas sa nga maaw kag sa iya apo nga si Luana Torres. Namian gid sila mamati sa imo programa. Pa-request dayon mutya sang kasakit. Sige. Pero naon ko ni siguro na ang dandansoy, no? Kag antes ang mutya sang kasakit kay daw nakauna ang kwan, nakauna ang dandansoy, no? Sige. May gabi ginatamyaw ko ang akon lola nga si Elsa Arsinas kag hinablos nga si Luana Amari Torres sa barangay Maaw, Bago City. Pa-request ka paborito niya nga kanta nga mutya sang kasakit. Amo ni ginaman parintihanan ni sa guro ni Ayna Isabel ay. Christine Lois no, ang nag-request. Okay. Din pagid. Unahon nato nanay ang unang request from Doc Paul Onyal. Ang ambanon nga may tigulo dandansoy. Ako sa payaw, ugani kung ikaw hilawon, ang payaw di mo lang nandawon. Dandansoy kung imo apaso, bisan di magparo, ugali kung ikaw uhawon, sa dalan magbubun-bubun. Kung makasilo, bana ko ikaw
asawa mo ako. Dandansoy bayan ka ikaw. Pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw idlawo. Ang bayaw imo lang lantawo. Okay, Dandansoy, kanta ni Lolita Carbon, isa sa mga bukalista sa una sang banda nga Asin. 24 o kung na 21 minuto sa nakaligad sa tagdang alas 7. Mayang gabi bumudan, listening from Sabod, Ilahas, Dingli. Happy Fiesta lang diri sa Ilahas, Dingli, from Juanito, Mendoza, Habunal. Good evening bumudan. Na-miss ko rin ba mamati bumburana kag iban pa? Request naman bakas ng lumipas. From Ima Villarin. Bakas ng lumipas. Mga bakas ng lumipas sinta. Okay. Mutya sang kasakit. Bumbulito, may mutya kada sang kasakit. No, nagligad do may nakita ko ni mutya sang kasakit mo. May nag-request sang mutya sang kasakit. Pero tanaw ko kung ari pa din daw, nasiplatan ko lang to sa niligad ang mutya sang kasakit. Pero tanaw karon na, no? Pero kung wala di sa ako ng mutya sang kasakit, laban-laban, ara na sa kay Bumbulito ang mutya sang kasakit daw siya na naguro karon ng bahala mo, no? Sige na. Ara na Bumbulits ang mutya sang kasakit. Okay. Samtang may kabyanan, wala pa ang mutya sang kasakit. Ari lang anayo, dumduma ang langit. Bisan gahilayo ay ang duha ta kadughan ang maayong buo. Dili pagkalimtan sa adlaw kagabi. Sa oras nga tanan ang pagpalanggaan ay dapat gihit halungan. Bisan pa malayo kag wala gakita ay kunang isa kag isa. Permisa kalipay anhon mo ang malapit. Kung wala gahang panay, mamungas ang pagsunggot, tugtog magabulagay. Bilin ko sa imo, dili pagkalimti ang akong larawan. Palihog tipigi halungi sing himpit nga dili mapierdi samtang wala pa ako ina lang ang sarili. Kung ikaw humigda sa katri nga may panig, kuhaon mo ang larawan. Sa ulunan isurip antis ka tumulog. Dumduma ang langit, agud mapaiway ang mga kasakit.
Bilin ko sa imo dili pagkalimti ang akong larawan. Palihog tipigi halungi sing himpit, nga dili mapirdi samtang wala pa ako, ina lang ang salili. Kabay lang kuntani nga dili paglimbungan ang isa kakahoy. Sa duta ng kamot pananglit abutan, hangin nga mabaskog mabanggilang siya, luminos magabot. Mabanggilang siya, mabanggilang siya, luminos magabot. Okay. Dumduma ang langit. Ano ganitong titles do? Dumduma ang langit. Okay, this time mga kabanan, ang request niya mutya sang kasakit. Isunod natin ang mutya sang kasakit. Okay na da bumulito? Sige, abi. Tuganon sa buhat, tugaling butigon, maluid kagalising tagipusoon. Ang akong pag-amlig madugay nga tion sa isa ka pisok, nadula gilayon. Diin nang matamis mga ginpanugan, labas pa kaayo sa pahanumduman. Sa hinali lamang imogin kalimtan mutyas ang kasakit. Ako nalikupan, bagay sining sulat gisi-gisiun ko, gisiun sunubun upod sang litrato. Agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgo. Pananglit dampulang ini nga istorya, dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagi pusoon.
bagay sining sulat gisi-gisiun ko. Gisiun sunugun upod sang litrato. Agud malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang na isa kadambu. Agud malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgu. Okay, muchas ang kasakit nga ginapasikat man ni sa tuanay ang bano ni Virgilio Pirot. Mayong gabi lang sa kay Sister Fe Magallanes. Magallanes. Sister Fe de Jesus. Magallanes. Sister Fe de Jesus. No? Kaya basta magsilinggon ni Sister Fe, ginapaminsar ko ang apelido lang ni Jazz. Jazz de Jesus. Magallanes de Jesus. Pasensya na kay Jazz. Sister Fe de Jesus. No? Ang para kay Sister Fe de Jesus nga request siya matod mo. Sige, i-play ta na ka na dugay-dugaya. Good evening, Bumudan. Merry Christmas, Bumudan. Greet ko lang akon bata sa Amparo, Sagay City. Pa-request, Bumudan, ako ang namunit. Salamat, Gid. From Meltan, Sinugbuhan. Maayong gabi, Bumudan. Ginatamiyaw ko gali ang akon tatay, Junior Lioro, kag nanay Merlinda Lioro. Nagapanamyaw, Roda Lioro. Merry Christmas, Bumudan. Pwede mo mapatukar pispis nga bukaw. Pwede karon na. From Julie Soyo. Amayang gabi Bumudan, ginatamiyaw ko gali ang ako nanay nga si Judy Olminasan, kag ang Olminasan family sa Ligaran. From, Blue Bambo. Okay, sige. Diin pagid, nagadulubli ang mga message. May gabi Bumudan, blessed Christmas sa tanan nga senior citizen. Dala na kita dara. Kay 124 na ko ya. Sang barangay San Isidro, Pontevedra. Request ko lang mauli takon sa Antique. Salamat Gid. From Jimwell Pisa. Joseph Pacifico, good evening Bumudan, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Jufil, Roland, Johnny, kag Pamela Lupis, ay ginatamyaw. Pagpanamyaw ulit sa kay Joseph Pacifico. May gabi Bumudan, please. Okay, nabasa ko na. Una ko na ang ambanon, gin-request si Sister Fe de Jesus. Ang ambanon nga may tigulo, matud mo. Matud mo ako imong unuhan, mahalong hangtod sa lubnganan, kalipay ang akong gibati kay bugtong kang bahandi, nining kinabuhi way sukol ang akong pagtuo nga matumon ang atong mga damgo kay aniyak ka man nining kiliran, gulawan
nang kuna. Dili mabalhin pitik ning kasing-kasing. Kung talikdan mo ako magpabilin sa ako nga walay makababag sa atong pagminahalay. Akong pinangga why suot ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga damgo. Kay aniya ka man kinikiran bulawanong pagpangga ng kuna. Dili mabalhin pitik ning kasing-kasing. Kung talikdan mo ako magpabilin sa arko nga walay makababag sa atong pagminahalay. Akong tinangga sa atong pagminahalay. Akong pinangga. Matud mo, no, para to kay Sister Fe di Jesus. Good evening mo dan watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Okay, ito nabasa ko na gina, no? Sige. From Joseph Pacifico. Ginatamyo niya sa si Joe Phil, si Roland, si Johnny kag Pamela Lopez. Okay, maayong gabi man sa kay John Mark Paskin Mahinay. Kag Merry Christmas. Bumbudan, good evening. Ginatamyaw ko dagali ang family Solidom kag family Residoro sa Asinda Kamisana from John Paul Guapuhon. Perte nga abilidad. Sa nag-request gina sang ambanon nga mauli santiki, yari na ang mauli gid ako santiki. Sa marayot ka eskwela, malawig rin nga sa marayot nag-aumpra. Galagas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Mauliid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauliid ako sa antike, ay nahilaw ng gitaken magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda
isda nga labas, ang linapwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiridlaw, pandi kag sirigwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw ang gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagkapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong nagpagpalangga, nagkapapuhin kang kaminga. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken kay tutok kag inday. Ay kahidlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiridlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken kay nanay kag tatay. Mauli gid ako sa antike, nagdulong sin oras 44 minutos ang nakaligad sa Tacna, alas 7. Mga kabumbo, okay lang ka muna? Okay lang.